Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuporta. Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Utopit sa 6 sa bulan sa Enero tuig 2023. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa aton nga pangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Opo sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdob kita sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga nasahin na sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton ang aton nga mga taga-Palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga taga-Palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton na Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon mga balita sa aton nga mga top stories of the day. Una kita sa balita lokal, duwa sa 14 ka mga stall owners sa Manukan Country na tala ng pagasiraduhan sa masunod nga semana. Ini bangod banwa nga wala gid sila makakumply sa ilang nga balayran nga ginapabayaran sila sa syudad nga dapat maimpasan na nila ang ilang nga mga balayran nga sa nagligad pa nga mga tinuoy nga wala nilang bayaran, nagdako, nagsupot. Amo na nga nabugatan na sila magbayad. Tiway gid kabayad ining duha ka mga stall owners. Samtang masubra 800 ka mga traditional jeepney ang gin-endorso na sa syudad sa Bacolod para maka-avail sang provisional authority. Nagdangat sa 50,000 ang mga na-dispose nga mga palupok. Kag wala sang na-record nga nagapalupok sang armas lutang sa pagsaulog sa bagong tuig sa bahin sa mga kapulisan kag mga gun holders. Kag sa aton mga kabyanan nagapanguna nga mga balita nasyonal, NEDA ginpasiguro nga aktuhan ang high inflation rate o kanang ang high inflation sa pungsod Pilipinas. Samtang Senator Pimentel ginapasiguro ang mangin transparent ang joint oil and gas exploration sa aton nga pungsod kag upod na ang China. Kag sa balita international, China pakamalaot karon o kung ginmuno karon sang World Health Organization may kang tanan sa hindi nila paghatag sang matutuod nga sitwasyon sang COVID-19 dito sa pungsod China. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin pangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Unaw naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Kuha naton ang report sa patrol. Ini may kantanan sa mga firecrackers. No, ano kadamo ning firecrackers nga napalupok. Ano ning kadamo ang mga
na confiscate sa aton nga mga kapulisan. Kag diri sa probinsya sa Negros Occidental wala kuno sang reported indiscriminate firing sa pagsaulog sa pagbulag sang tuig, no, wala sang kaso sang indiscriminate firing. 26 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri mga kabiyanan sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. I-try naton karon nga makakuha kita sa nga pahayag, reaksyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. Ini may kantanan sa panawagan karon ni DILG Secretary Binhor Abalos nga mag-courtesy resignation ang tanan nga mga colonels and generals sa Philippine National Police. Ano ang reaksyon sini isang aton nga provincial governor? Sa akong pagkaintindi, ang League of Municipalities diri sa probinsya sa Negros Occidental do may ara man sila may ara man sila sang stand na sabayin sa sining panawagan ni DILG Secretary Binhor Abalos. Pero sa ako nga pagtanaw, gentleman enough si Secretary Abalos nga wala niya ginpanglawag isa-isa tong ara sa listahan, ginpa-courtesy resignation lang itong ara sa listahan nga ginpahayag nga involvado sa druga, ti amo to dayon batunon tong ilang courtesy resignation. This time mga kabanan sa piyak nga linya, kuhaon naton ang balikan naton si Bombo Carlame Defensor ang sabayin sa mga palupok. Ang ini nga mga palupok nga ginpang-confiscate sa aton nga mga kapulisan. Sa piyak nga linya, Bombo Carla May Defensor, please come in. Sa Radyo ng Yes, Pilipinas, Bombo, Assistant na Overall nagdangat sa 50,000 ang balor sa nga nakumpiskar kag na-dispose nga mga palupo ka pyrotechnics Bombo dan kag upod na lakip na diri ang buga nga mga nakumpiskar sa mga pila ka mga police station sa nga syudad sa Bacolod, Bombo dan mentionaran naton kagaina ang gikan sa Police Station 2, Police Station 5, Police Station 6, Police Station 7, Police Station 10, Bombo dan. So sa Police Station 10 may pahabol pagin nga 14 ka buga. So amo ni ang nagdugang nagdangat na sa 50 mil ang balor, Bombo dan, to be exact is 50,800 pesos. So kagaina ang na record is 34,000. So amo na ini tanan-tanan ang mga nakumpiskar kag naguba na sa aton sini nga mga kapulisan. So kagaina ang tab, Bombo dan, nga color blue to bala akon mayara sang tab nga mayara sang tubig. So gin-isa-isa dito butang ang tanan nga mga palupok nga mga nakumpiskar sa mga nagabaligya, Bombo dan. Hindi iya nga nagabaligya dito sa likod sang Pope John Tower, kundi ang mga nagabakal dito kag ginabaligya nila sa ila sinitag sa tagsa ka mga lugar, Bombo dan. So ini mga pasaway gid ini, Bombo dan, pero naging sayang lang nila ang ila sini nga mga kwarta kay nakitaan kag nakumpiskar sa aton sini nga mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod, Bombo dan. So after nga napalapakan ang buga, after nga nahulom o na butang sa tubig ang mga palupok, Bombo dan, so ini ginlubong ini sa duta, Bombo dan, no, gintampukan sa duta para at least nga wala na gid sang may makakuha sini nga mga gindispose nga mga palupok, no, kay kung ihaboy man ni sa basurahan, Bombo dan, ini nga mga palupok, Bombo dan, bali mamalapa ini, no, may possibility pagin nga magalupok. Oo, pamujuton sa mga kabataan. So ini ginbasa kag ginlubong sa gilayon para at least nga hindi na gid magamit ini nga mga palupok kag ini nga mga buga, Bombo dan. Susunod kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, so naka-learn na gid ang aton sini nga mga kauturan, Bombo dan, kay tungod nga manubo ang mga nakuha o kuno mga nakumpiskar nga mga palupok. So ini nga mga palupok, Bombo dan, so wala man iniya sa listahan sa mga bawal o galing kay tungod nga ginbaligya ini sila sa mga bawal nga mga lugar, Bombo dan. So amo ining rason ko nga ipangkuha sa aton sini nga mga kapulisan, Bombo dan. So kung pag-istoryahan naman sa muzzle taping, Bombo dan, sa aton sini nga mga kapulisan, so wala siya sa muzzle taping last December o kung sa pagsaulog naton sa pag-untuig kay na intindihan naman sa aton sini nga mga kauturan sa mga gun users, Bombo dan, o kung mayara sa mga armas, pero may mga dokumento, Bombo dan, kag aton sini nga mga kapulisan, so wala iya sa may na record nga may
palupok bombodan no sa pagsaulog sa nga bag-ong tuig bombodan. So bombodan, pamatian nato na pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Bali, ang na-recover kita na may additional sila kagina na naglagan sa 50,800 worth sang mga palupok kag mga buga nga na confiscate nila kagamotong aton nga gin pang dispose kagina. Medyo nagamay-gamay subong kay tungod na ano naton nga ang mga pumuluyo nakabugtaw na gidman kag na edukar na gidman sila nga ini nga mga palupok ginadumilian kag tungod pagid sa tsimpo nga nagbulig man nga nagainulan kag pati mismo nga nagmahal naman ang presyo tinagaganhagan gid man ang balergian na isang mga palupok ilabi na kon gastuhan mo sang dako then confiscaton man lang perdi ka gid tamo na nga iba naguntat na lang gid instead nga magbaligya palupok prutas na lang ipang baligya nila. Bali ang nagbakal sila sa dito sa may Pope John Paul Tower dingin pangdala sa ilang mga respective barangay kag dito man gimpang baligya. Hindi pwede ka resell no outside sa firecracker zone. Sir, may pangatubangon ini sila nga kaso or Wala gin confiscate lang kay spirit of Christmas no gin ano na lang tagaan tsansa nga pang confiscaton lang gid ang ila palupok. Ate ang kapulisan flexible man niya kag anytime maka-adapt man kung ano man ang situation preparahan man sila gyapon sang kapulisan kag ang aton kapulisan ara lang gyapon sa padayon sa pag-enforce sang mga layi. Kay nakita no sang kapulisan nga hindi man effective ang pag-muzzle taping kundi mas effective ang padayon nga pag-remind sa ila nga dapat lalikawan gid ang pagpalupok sang armas no hindi lang sa mga kapulisan or any law enforcement agency kundi mismo sa mga gun holders kay nakita naton kung ano ang malain nga epekto kon ining aton armas gamiton naton sa pagpalupok especially during pagsaulog sang New Year wala gid na isa nga or biskan reported incident nga may nagtala nga bala kaluoy sang Ginoo wala gid nga natabo. Dan bombodan Okay. so mo to no pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana Sino bombodan may so mga na-confiscate pa no, ng mga palupok? bombodan. Sino kung may na-confiscate pagid gali ng mga palupok? Oo, bombodan amo ining mga palupok nga mga nabaligya sa hindi designated bombodan no kung sa mga bawal nga malugar pareha sina sa may mga naga-tiyanggi bombodan hindi na sila pwede nga magbaligya ay tungod nga mayara sang designar ang atong siningi LGU nga dito lang gid pwede makabaligya sa likod sa nga Pope John Paul Tower bombodan kag sila ya may mga permit so ining mga nakumpiskaran wala ini sila ya sa mga permit bombodan. Kag ang pinakanami lang subong kay masyado na gid ka inang may mga nagkalabiktima man sa mga firecrackers pero daw ka minimal lang gid daw kag Yes. ang mga injury hindi gid man na grabe. Yes, sakto na bombodan no, ang iba na paso lang, ang iba na pilasan man pero hindi siling nga na utdahan gid sang tudlo bombodan no. Amo lang to yang sa area sang Negros Occidental, sa area sang Bago kung sa diin niya nga hubog ato siya nga kung tani ihaboya man lang galing kiti na timingan gid nga naglupok na. So tatlo gid katudlo niya ang nautod bombodan. So aside from that, wala na gid na record nga may nautdan bombodan. Sige, salamat gid. Yes, bombodan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Nabadyan ang report sa patrol upod sa kay Bumbo Carlamay Defensor. 35 minutos sa kiligid sa tag ng alas 11 magbalik kita banwa pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabyanan ang isa sa aton nga mga daily winners sa Wanto Panalo Part 21 na promo. Taga NHA Village, Barangay Panukoy, Bacolod City. No, amo ning aton nga second winner sa subong adlaw. Aya proof of purchase Nescafe. Congratulations sa kay Gigi Castillo. Gigi Castillo sang NHA Village, Barangay Panukoy, Bacolod City. Ginlawag naton ang imong ngalan alas 11:44 sa aga. Kag magluwas sini Banwa sa sining gilawag naton nga second winner, may duha kita diri ka mga replacement winners. Sa mga wala ka claim kagapon nga mga winners, may replacement kita, no? Ang isa diri, una diri nga replacement, mga kabyanan, ang taga Purok Talutog, Barangay Dulao, Bago City. Congratulations sa kay Florinda Bisina. Florinda Bisina sang Purok Talutog, Barangay Dulao, Bago City. Ang yes ni proof of purchase, Nescafe. Kagang ikaduha naton ka replacement winner. Replacement winner, mga kabyanan, taga Miraflores Street,
Victoria City, Negros Occidental, ang iya sini purchase Nescafe. Congratulations sa kay Francisco Datuon. Francisco Datuon sa Miraflores Street, Victoria City, Negros Occidental. Kwarenta-6 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Banwa na dumduman nyo patong sang nagligad nga tuig nga pagkadakop sa bata ni DOJ Secretary Rimulya. Nadumduman nyo to ang high-grade marijuana nga na-confiscate sa isa ka raid nga ginpatigayon dito mga kabiyanan sa Puluyan ni Rimulya. Kung gusto nyo may baluan ang update sa kaso, kung kumusta na to si Rimulya, mga kabiyanan, ang abogado ni Rimulya ang nagpasalamat, subong kang nagkalipay. Nga ang nagkalipay ang abogado ni Rimulya. Ini bangod mga kabyanan nga ang kaso nga ginpasaka batok sa bata ni Secretary Rimulya nga si Juanito Rimulya ginabsuelto. Ginabsuelto ini mga kabyanan sang Las Piñas Regional Trial Court. No, ginabsuelto sa Las Piñas Regional Trial Court. Bangod sa sining pagkadakop, nadakpan ini siya nga mayara sang 893.9 grams nga high-grade marijuana sa tung Oktubre 2022. Di siling sang abogado o kung ang siling sang lawyer, mga kabyanan, ni Rimulya, ni Juanito Rimulya, siling niya, we are pleased with the decision of Honorable Ricardo Moldes the second o ni Osilito o Ricardo Moldes the second, finding our client who Joey Rimulya innocent of illegal possession, innocent of the charge of illegal possession of dangerous drugs. So, amo na yung pahayag mga kabyanan ni Perlito Campanilla, no? Abogado ni Rimulya. Mga kabyanan, matapos nga nakita sa prosecution, diri ginapayag that it is very clear from the prosecution's evidence that Joey Rimulya is not the importer of these dangerous drugs. No? Klaro ko no nga hindi si Joey Rimulya ang nag-import, hindi siya ang importer sa nasambit niya nga droga. Duga pa sa abogado nga nagagwa mga kabyanan sa affidavit of arrest kag testimonya sa nga PDEA agent ang pag-ako ni Rimulya nga wala niya kuno ginalauman ang pag-abot sang nasambit nga parcel si Ilabalay. Yaway, siya way kuya may ara parcel. Siya nga may nag-abot niya nga parcel man. Way sa kuno banwa kay balong. Way isa nagalaong nga may parcel nga mag-abot. Kay pag isa pag-abot sa parcel nag-abot man ang mga PDEA agent. Di nga nga may PDEA agent nga nga nagkatuto sila. Kay surveillance sa isang kay may nagtimbre na sa PDEA agent nga may shipment nga nag-abot nila sa muna nga lugar. Siling ni Rimulya, siya hindi niya kuno kilala ang shipper ang nagpadala nga si Benjamin Hoffman. Kasangit pa man kung sa PDEA, kilala mo ni si ang nagpadala? Siyempre lang alaman magsiling si Rimulya nga oo kilala.
Siya hindi ko ni kilala. Siya nga may dala, may-ari ni nag-abot yung shipment man. Siya way ko giniginalauman nga may shipment nga mag-abot bumbo Steph. Grabe nga mga istorya ba no? Di kamo na bahala mag-figure out kaya mag-analisar sa sining nasambit niya nga sitwasyon, no? Di matandaan nga ginaristo si Rimulya sa isa ka drug by bust matapos nga mga kaibanan nga na anong gibalabagan ang isa ka package sa gikan sa California nga nagaunod sang 1.3 million nga balor sang drugs o kuning high grade nga marijuana. Magapangatubang kuntani banwa si Rimulya sang wala sang piyansa nga pagkapriso kag multa nga magalabot sa napulo ka milyon ka peso si dalom sang Comprehensive Dangerous Drugs Act o Republic Act 9165 kung mapamatud-an nga guilty. Ti para paano mapamatud-an nga guilty kay ara na subungogin ginabsuelto na siya. Ti why na ni siya sang pagatubangon nga imprisonment. Ti way tani isang kuan mo, way tani isang hindi na gid siya tani makagawa. Sa karon nagapangatubang pa ini siya sa isa ka reklamo sa importasyon sa illegal drugs sa Piskaliya sang Pasay. Madumduman sa aton nga mga tagpalamati, si DOJ Secretary Rimulya nagpagawa man dayon sa gilayon sang statement nga siya ang hindi magpasilabot sa kaso sa Yabata. Kag nagakadapat nga tubangon sini ang mga reklamo nga ginpasaka sa iya. Amo ni ang update. Ang update banwa sa sining kaso importasyon sang illegal drugs, high grade nga mga marijuana, dried leaves sang marijuana. Pag-abot pagka-intercept sang PDEA, primero PDEA wagid ideya nga si Rimulya ganitong i-bypass operation nila. Mga kabyanan pag ulihilang kag naibaluan nga ang gindakop gali bata sang aton nga Justice Secretary. Ang tanan nakakita nga kag kita nakibalo nga ang drugs dito to nakuha sa kay Rimulya, yet sa karon ginabsuelto ini siya banwa kay tungod hindi kuno babakod ang ebidensya nga iya gid man to ang drugs nga ang parcel nga ginpadala sa ila. Kay way man sa kuno kakilala kung sino nagpadala. Paano ta mapamatudan nga hindi niya kilala? Paano ta mapamatudan nga hindi to iya? Nagtalang lang ang parcel? Grabe no, kadasing man magpati ang korte, no? Pero anyway, wisdom na sang korte, wisdom na sang judge nga nagweigh, nagtimbang sa kabugaton sang mga ebidensya, batok sa kabugaton sang dipinsa. Ti mas mabugat ya ang mas pag-uon, no? Papag-unanay nimo ang mapag-uon nga ebidensya bala o kung mapag-uon nga dipinsa. Ti masyado ka pag-uon sang dipinsa banwa. Kag wala hindi tala na pag-imalisyahan nga ginpasilabtan ni Justice Secretary Rimulya. Pero ti ang mga paminsaron sa katawhan, do di ginaton niya mapunggan siguro nga basi may influensya na sa naging influensyahan ang desisyon. Ati na nagapabilin niya nga basi na ang korte magabase man niya sa pag-uon nga ebidensya mo ti nakita siguro sang korte nga hindi man mapag-uon ang ebidensya nga ginpresentar sang PDEA. Base ang PDEA man nagimo sang lusbot sa ila sining panumbungon para nga mateknikal kag madismiss ang kaso. Di ang PDEA mismo sila ang nagpasaka sang kaso, pero daw sila man niya ang traidor sa kaso pasaka nila kay nga ang ginbasihan sang husgado para i-dismiss ang kaso, ang statement man mismo sang ahente sang PDEA nga nagasiling
Ya base sa pagdakop namon sa kay Rimulya, iyagin pahayag nga wa gid siya maglaom nga may parcel nga mag-abot sa ila balay. Kagway hindi niya man kilala ang nagpadala sini. Pero why man magsiling ang pidiya nga why gid si Rimulya maglaom nga ara kami maabot. Ayo. Ininto ana in the dark na kita sini banwa. No? Paano ito pa ni matap na ang illegal drugs? Si DILG Secretary Binhor Abalos nagakairitaman subong kay amot kung tutuod gid man dinhi nga daw mangilaw siya sang taho nga buhi. Kay nagalalaing gid siya kay may mga generals kag colonels nga positibo gina-identify nga may kilabtanan man sa illegal drugs activity sa Pilipinas. Pero wala niya giningadlan. Wala niya giningadlan kung sino niya. Ang ginimo niya lang, siya pagtanan nga mga colonels, kag generals, mag-file ka mo sang courtesy resignation. Kaya mo itong may mga record, kag may report nga may involvement sa drugs. Batunon ko ito ilang nga courtesy resignation. Ang mga wala isang kaso, kag tinlo, mati magapabilin. Bisa nag-file sa sang courtesy resignation. Hindi na pagbatunon. Kaya batunon lang to ang mga may record nga involvado sa drugs. Tiyambot ano ka sincero gini kampanya? Kay kung kaisa makasiling kita banwa nga hindi mampatas ang aton nga kasuguan. Kay kung ordinaryo ka lang nga tawo nga madakpan ka dira kung kisa gani daw ginaplantidan man kuno siling nila. Malasok ka gid palamok ka gito sa silda. Mapriso ka gid ya. Amo nang ginasiling niya, mapriso ka. May ara ka sang druga, nadakpan ka, nakuhaan ka, nakumpiskaran ka, narikubiran ka, mapriso ka. Di ba dapat amo na? Pero kaya, kay sino ka bata? May ara ka druga, nakumpiskaran ka sang druga. Siya bata ko di amo ni. Siya, hindi ka mapriso. Ayo, tiway taman gina-question ng wisdom sa nga korte. Pero kita nga ang korte nagsiling banwa, nga may arasang base man kuno sa, ini ginabase man kuno nila sa testimonya, sang testimonya sang PDEA agent. Nagpayag banwa nga base sa iya sa itong affidavit, nga ginasumiter sa korte, nagasiling sang madakpa nila, ining si Rimulya, nagambal siya nga, why kuya nag-expect, why kuya nagpaabot sang kuan, why kuya sa may ginapaabot ka parcel, kagang ining nagpadala ni parcel niyo, hindi ko manikilala. Do kapos nang iyambala mo na, do? Hindi ba? Pag-sumiter sa affidavit sa nga PDEA agent to nga nagsiling nga siya mo ning ginambal sa nga kuno sa nga suspect siling man sa korte jati okay siya hindi mapag-o ng ebidensya. Pero ara na may na-confiscate na nga mga laya nga dahon sang marijuana high grade ni makabyanan. Ayo. Ti ano ang busigan nun sinibanwa? Pertino? Ti sa inyo, abi, okay na ni siya. Ti absilto na, may problema. Ayo. Tapos grabe ang kampanya na isumo sa DILG sa pagtaptas ng illegal drugs. I-challenge sabi sa kay Binhor Abalos sa aton nga DILG secretary. Ano ang masiling mo Secretary Abalos sa sining pinaka-bago nagadugo-dugo pa, basa pang tinta sang desisyon ginpirmahan sang korte, ginabsuelto si Juanito, si Joey, Rimulya sa kaso mga kabyanan sa illegal nga droga. Nga pagbaton niya sang parcel nga may unod sang sobra 1 milyon nga balor sang high value, high grade marijuana. Tanong masiling ni Secretary Abalos, pabuto naton banwa ang mga statement sang aton nga DILG Secretary kung bala questiono niya ini ang
ang desisyon o kung kwestiyonon niya ining PDEA nga daw kapigaw sa kapinabitaw. Amo na ning kalawig sa operation sa PDEA kay balo na gid sa mga teknikalidad kay balo na gid sang kung paano ang pagproseso sang kaso nga hindi makakita sang buho ang judge. Tinga nga daw ka alang-alang ang paghimo sa kapinabitaw, ano ni ginluto na ning daan. Sa una pa lang nga pagdakop sini nga pag pila ka adlaw nga ginhold nila ang ining nasambit nga suspitsado kag pila pa kadlaw kag dismiss nila ginpagwa nga may nadakpan gili sa muna. Makasuspitso ka na mo. Nga kung ano ang ano ang mga negosasyon nga nagkalanabo sa mga inadlaw nga wala pa nila ginpagwa nga may nadakpan gali nga kangay sini. Di pagkatapos daw ka nami man pamatian naton nga ang PDEA kaisugid nga ma-file gid sang kaso sa suspitsado ang pisar pa nga nibalaan nga bata ini sang DOJ secretary. Banwa. Sige sugpunan tayo ni. No? Kay ari na ang Bumbo News Center para sa tuyo Bumbo Network News. Standby. Ang Biyernes, Enero 6, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Las Piñas sa court inabsuelto itong anak ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na si Juanito Remulla sa drug possession case. Rollback sa presyo ng produktong petrolyo ipapatupad sa susunod na linggo. Itong dating Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Chief at Baguio City Mayor Magalong, isa sa Committee of 5 na sasala sa Ninja Cups dito pa rin sa Philippine National Police. Department of Transportation planong bumili ng dagdag na backup uninterruptible power supply matapos ang nangyaring technical issues sa air traffic system ng bansa. Ang mababang inflation asahan na raw sa 2023 o ngayong taon ayon sa isang mambabatas. Ito namang pagpapalakas ng produksyon po ng agri-products sa bansa dapat palakasin. Kasunod na rin ng naitalang 8.1% inflation itong Disyembre noong nakarang taon ayon naman kay Pangulong Marcos. At ang 3 dam sa Bulacan umabot na sa spilling level. Mga Pilipino namang walang trabaho noong Nobyembre bumaba po sa 2.18 million ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Sa ating international news naman, si United States President Joe Biden isiniwalat na may problema sa immigration system ng Estados Unidos. Itong si LeBron James at Kevin Durant on track na maging All-Star Captain para sa ikatlong sunod na taon ang Memphis Grizzlies. Tinambakan naman ang Orlando Magic sa katatapos lamang na laban. Sa ating entertainment news, ang Japan trip ng couple na si Heart Evangelista at Cheese Escudero umani ng samot-saring reaksyon sa kanilang mga taga-suporta at ang Filipino-American singer na si Garth Garcia naghahanda na para sa paparating na major concert sa Los Angeles. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Binasura po ni Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197 Executive Judge Ricardo Moldes II itong kasong paglabag sa Section 11 Article 2 ng Republic Act 9165 o itong illegal possession of dangerous drugs laban pa rin sa anak ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sa 34 na pahinang kautusan ni Judge Moldes, nakasaad ditong ang pagkabasura ng kaso laban kay Juanito Remulla ay dahil na rin sa reasonable doubt o yung may pag-aalinlangan. Nag-ugat ang kaso ni Remulla sa isang control delivery na isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Nasabat sa kanyang bagahe ang naglalaman ng high-grade marijuana o itong kush na umabot sa 900 grams na mayroong street value ng 1.3 million pesos na nagmula naman sa ibayong dagat. Nagpasok naman ng not guilty plea ang nakababatang Remulla sa illegal drug possession charge. Nakaharap din ito sa kasong importation of dangerous drugs at paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act sa Pasay City Prosecutor's Office. Naaresto po si Juanito nitong
Philippine Drug Enforcement Agency, Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group sa Talondos, Las Piñas noong Oktubre 11 noong nakaraang taon. Samantala, inaasahang magpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng rollback sa susunod na linggo ayon sa oil industry source. Ang tinatayang paggalaw sa presyo ng petroleum products sa diesel ay may rollback na 2.10 pesos hanggang 2.40 pesos kada litro, habang sa gasoline naman ay may rollback na 0.20 hanggang 0.50 pesos kada litro. Karaniwang inaanunsyo ang oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipapatupad naman sa araw ng Martes. Sa mga sandaling ito, alamin natin sapagkat itong dating Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Chief, itong si dating General at Baguio City Mayor Magalong, kasama raw dito sa binubuong komite na sasala dito sa mga Ninja Cops ng Philippine National Police. May buong detalye si Bombo Marlene Pajernos. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Isa si dating Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group at ngayon Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa mga napili na maging kabilang doon sa Committee of Five na binubuo ngayon ng mga kinaukulan na siyang sasala sa mga Ninja Cops sa loob ng Philippine National Police. Ito ang isinuwalat ng Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa isang pahayag kung saan ipinaliwanag niya na isa si Magalong sa mga napiling maging bahagi ng nasabing komite na bubusisi sa mga Ninja Cops na may kinalaman sa illegal na droga dahil sa kapitapitagang background nito at napakalinis na integridad at dignidad. Sa ngayon ito manggimunang ibahagi ng kalihim ang iba pang personalidad na kabilang sa Committee of Five na mulaan niya sa iba't ibang departamento para na rin sa usaping mga panseguridad ng mga ito. Samantala sa pagkatanong naman ng Bombo Radio Philippines ay tiniyak ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na ang lahat ng mga mapipiling kabilang sa nasabing 5-man committee ay talagang napatunayan na wala niyang bahid ng katiwalian ang kanilang mga records sa buong kasaysayan ng kanilang paninilbihan sa gobyerno. Sa katunayan, pangaan niya nito ay nakapagsumita na rin sila ng 22 names ng mga proposed personalities na posibleng mapabilang sa nasabing komite na isa sa ilalim pa naman sa evaluation. Sa pagpili naman yan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. It will always be the President who will select. Actually, we submitted 22 names and it does not limit the President from looking into other possible members ng 5-man committee. These are just people whom we thought na they have proven yung unblemished record while in the government service. Iba-iba. But definitely, they have a grasp of what the PNP organization is. Yung sa composition ng committee, I think yung sinabit namin, they are also being evaluated by the President. Kung sino ang sa tingin niya ay karapat-dapat na mag-compose. Yan ang bahagi ng pahayag ng Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa pagkatanong ng Bombo Radio. Bombo Gerald? Bombo Mars, ang sinasabi isusumiti kay Pangulong Marcos yung listahan ng mga pagpipilian, pero si General Magalong, dating CIDG o Criminal Investigation and Detection Group Chief, automatic na siya. Bombo Mars, ganun ba yan? Yan ang kinumpirma ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Bombo Gerald na isa si Magalong nga dito sa mga kasama sa shortlist na kabilang sa Committee of Five na siyang magsasala, siyang mag-iimbestiga doon nga sa mga police officials na may kinalaman sa illegal na droga. Bombo Gerald. Wala nang ibang mga pangalan yung lumutang dyan, kahit yung mga clue or kahit yung mga mapapasama yung listahan, wala pa bang lumutang, Bombo Mars?
Wala pa. As of the moment, Bombo Gerald, ay nanatiling itong si Magalong pa lamang yung sinisiwalat ni Abalos. Dahil nga, kasi kabilang mo dyan ay yung kanilang pagkapahalaga na rin sa usaping pangseguridad ng mga posibleng kasama doon sa Committee of Five, Bombo Gerald. Dahil ito kasi ay may usapin na rin sa illegal na droga. So yan, posible nga maging mitsa ng kanilang seguridad kung sakaling maisiwalat agad kung sino-sino yung mapapabilang doon sa nasabing mag-iimbestiga doon sa mga opisyal na may sangkot sa illegal na droga, Bombo Gerald. Lastly, merong timeline ba dyan kung kailan mabubuo itong komite at kailan uumpisahan na itong vetting process na ito, Bombo Mars? As of the moment, Bombo Gerald, wala pang nabanggit na timeline kung hanggang kailan o kailan magisimula ang investigasyon, vetting process dito sa nasabing usapin. Pero ang submission ng mga kinaukulan o ng mga generals at colonels ng Philippine National Police ng kanilang courtesy resignation will end on January 31. At ang sinasabi ni Abalos pala, Bombo Gerald, ay target nila na matapos sa loob ng 2 buwan. Pero yung sinasabing mismong timeline, yung sure na timeline ng pagkatapos ng kanilang investigasyon, hindi pa masigurado as of the moment, Bombo Gerald. Last na lang pala, ano ito yung mga bubuo sa panel na yan, yung 5 na yan, i-recommend ba or pwedeng mag-apply dyan, Bombo Mars? Inirekomenda, Bombo Gerald. So ito nga, kagaya ng nabanggit kanina ni Philippine National Police Chief Azurin, nagsabit na sila ng listahan ng mga pangalan ng posibleng mapabilang. At gayon din syempre sa parte ng Interior Department. Pero hindi naman daw naglilimit dyan yung pagpili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga posibleng maging kalahok na maging kabilang doon sa Committee of Five na mag-iimbestiga dito sa nasabing usapin, Bombo Gerald. Okay, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Department of Transportation planong bumili daw ng dagdag na backup itong uninterruptible power supply, yung UPS, matapos ang nangyaring technical issues sa air traffic system ng Pilipinas. Ito namang mababang inflation, asahan na raw ngayong 2023 ayon sa isang mambabatas, habang itong pagpapalakas ng produksyon ng agri-products sa bansa dapat palakasin kasunod na rin ng napakataas na inflation noong buwan ng Disyembre ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At 3 dam sa Bulacan umabot na sa spilling level. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! Sa karagdagang mga balita, planong bumili ng backup uninterruptible power supply o UPS ang Department of Transportation kasunod ng nangyaring technical issues sa air traffic management system ng bansa noong bagong taon na nagresulta sa pagkaantala ng flights sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Una rito, nasira umano ang interruptible power supply na nagresulta sa pagkaantala ng mga operasyon ng lahat ng mga paliparan na tumagal ng nasa 5 oras. Sa ngayon, kapwa iniimbestigahan na ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP at Department of Information and Communications Technology ang nasabing insidente. Pagbabahagi pa ni Transportation Secretary Jaime Bautista na nais ng pamahalaan na bumili ng isa pang backup uninterruptible power supply habang hindi pa naman anya kailangan na palitan ang gamit na ito na pumalya na sa halip ay i-repair na lamang. Ayon pa kay Bautista, may sapat namang pondo ang ahensya subalit kailangan munang dumaan sa procurement process. Nakatakda namang magsagawa ng briefing ang House Committee on Transportation sa araw ng Martes kaugnay ng nasabing insidente. Abot naman ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa isinusulong na paghihiwalay sa regulatory at commercial functions nitong Civil Aviation Authority of the Philippines.
Sa harap ito ng investigasyon sa nangyaring technical glitch noong bagong taon kung saan daan-daang flights itong nakansela. Samantala, kinumpirma naman po ni Civil Aviation Authority of the Philippines si spokesman Eric Apolonio na mayroong third party na mag-validate sa resulta ng ginawa nilang investigasyon sa nasabing aberya. Anya, layo nito na matiyak na magiging patas ang sariling investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Asahan na umano na lalabas ang resulta ng pagsisiyasat sa mga susunod na araw kung saan dito matutukoy kung sino ang dapat managot sa nangyaring insidente sa paliparan. Sa iba pang balita, asahan na raw ngayong 2023 ang mababang inflation ayon yan sa isang mambabatas. Habang nagbabala na ang mga presyo ng pagkain ay isang structural issue at ang pagpapalakas ng produksyon sa agri-product sa bansa ay dapat napalakasin kasunod ng naitalang 8.1 inflation noong buwan ng Disyembre taong 2022. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan kay Bombo Annalise Soberano. Naniniwala si House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda na may nakikita siyang magandang pangitain na sa taong 2023 bababa ang inflation levels kumpara sa taong 2022. Nitong December 22, 2022 kasi nakapagtala ng 8.1% inflation. Binigyang diin ni Salceda na ngayong 2023 bababa ang presyo ng langis, transportasyon at maging sa enerhiya. Dagdag pa ng mambabatas, tila nakapag-adapt na ang buong mundo sa Russia-Ukraine conflict, lalo at ang Europe ay nagawang punan ang kanilang mga reserves na hindi umaasa sa pipe gas ng Russia. Gayunpaman, nagbabala si Salceda na ang kabuuan ng 2022 ay nagpapakita sa mga issue sa presyo ng pagkain sa bansa ay isang structural issue. Ipinunto ng mambabatas na ang food inflation ay nananatiling pinakamalaking nag-aambag sa inflation noong December 2022 na umabot sa 10.2% at lubhang nakakaalarma ito. At ang pinakamataas na index ng presyo sa mga bilihin sa ilalim ng pagkain ay mga gulay sa 32.4% at ang asukal sa 38.8%. Sinamahan pa ito ng mga smuggling activities kung saan ang mga smuggler hindi nagbabayad ng buwis at tungkulin sa pamahalaan ay nakikinabang din sa mataas na presyo sa domestic market. Kaya panahon na para buwagin ang kartel ng smuggling lalo na sa sibuyas, karne, isda at iba pang mga agri-commodities. Gawing mas transparent at bukas sa lahat ang food trade regime. Sa ngayon, ang Pilipinas ang may pinakamahal na presyo ng sibuyas sa buong mundo. Samantala, binigyang diin naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pangangailangan na pakatutukan ang production ng mga agricultural products upang mapabagal ang inflation. Sa kabilang dako, matagumpay at puno ng magagandang balita ang unang pagbisita ni Pangulong Marcos Jr. sa People's Republic of China nitong January 3 to 5 hanggang 2023. Naging magandang oportunidad din ito upang palakasin pa ang pagkakaibigan at antas ng kooperasyon ng Pilipinas at China na nagsimula pa noong 1975. Bilang magkatuwang sa pagbangon mula sa ekonomiya, naglagdaan din ng dalawang bansa ang iba't ibang kasunduan at posibleng joint oil exploration sa West Philippine Sea. Nakapaghikayat din ang Pangulo ng mga mamumuhunan sa bansa, lalo na sa sektor ng agrikultura, enerhiya at mining production at maging sa e-vehicle manufacturing. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagdating dito sa bansa. During our meeting, President Xi and I had a comprehensive discussion on the overall state of bilateral relations between the Philippines and China. We renewed our commitment to strengthen bilateral cooperation as close neighbors in the Asia-Pacific region. The visit offered us an opportunity to exchange views on important issues that affect regional and global peace, stability, and development. Ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang Department of Health binigyang diin daw na walang posibilidad na magaya ang bansa sa bilang ng kaso ng COVID-19 doon sa China. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Binigyang diin ng Department of Health o DOH na walang posibilidad na magaya ang bansa sa bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansang China. Sa press briefing ng ahensya, iniyag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi maihahalin tulad ang dami ng populasyon ng bansang China sa Pilipinas na kung saan higit na mas marami ang tao sa China kung ikukumpara sa bansa. Dagdag pa ng kalihim, magkaibang ginagawang estratehiya at takbang ng dalawang bansa kung papaano masusupil ang virus. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Unang-una, we cannot compare yung ating populasyon with that of China's population. Alam po natin kung gaano kadami ang populasyon ng China at kung gaano lang kadami ang populasyon ng Pilipinas. Pangalawa, meron po tayong iba't ibang strategiya na pinapatupad. Ang China po, nung sila po ay nagpatupad, they had the zero COVID policy at biglaan nilang nilift ang kanilang polisiya at biglaan namang tumaas ang kaso sa kanila. Dito po sa ating bansa, unti-unti nating inangat on inis ang ating restrictions. Hindi po natin tinanggal ng biglaan ito. Binigyan natin ng pagkakataon na maimbibang ng ating komunidad at ng ating mga kababayan kung ano yung tamang behavior para sa COVID. So I think that's working for us also. Pangatlo, yung posibilidad na magkaroon tayo ng ganun din na pagtaas ng kaso, ang posibilidad ay laging naandun. Pero sa tingin ko, sa aking pananaw, dahil sa nakikita kong behavior ng ating mga kababayan, ngayon nga voluntary na yung masking, pero hanggang sa ngayon nakikita natin na nakamask pa rin ang mga tao. You choose and we choose to wear the mask so that we can be safe. And I think that's going to work for us. Kung sakasakali man na medyo tataas ang kaso in the coming days, that is expected kasi nag-holidays tayo, lumabas ang mga tao, nagtipon-tipon, nagka-parties, pero hopefully at sa tingin natin, hindi naman ganong tataas. At kung sakaling mangyayari yan, handa po ang sistema natin para tayo ay makaagapay dito sa mga pagtaas ng kaso because of COVID-19. Nagbigay naman ng mungkahi ang Independent Monitoring Group na Octa Research ang pagmamandato ng pre-departure COVID-19 test para sa biyahero mula sa China. Ginawa ng Octa Research Fellow na si Guido David ang panukala dahil ang mga bansa tulad ng United States at Japan ay nag-utos na ng mga pre-departure test sa gitna ng paglobo ng impeksyon sa China. Paliwanag ni Dr. Guido David na mataas ang immune escape ng mga sub-variant, kaya higit na bakunahan na ang mga nagmumula sa nasabing bansa ay maaari pa rin silang magdala ng virus kahit na wala silang sintomas. Sa kasulukuyang mga protocol kasi sa ating bansa, ang mga pasaherong dumarating ay hindi na kailangang isailalim pa sa pagsusuri sa COVID-19 kapag sila ay fully vaccinated na. Habang ang mga hindi naman nabakunahan at partially vaccinated pa lamang sa kabilang banda ay dapat magpakita ng negatibong resulta ng kanilang COVID-19 test kapag wala pang hawak na pre-departure COVID-19 test result. Saad pa ni Dr. David na hindi naman unfair na hilingin o imandato ang pagpresenta ng COVID-19 test result lalo na sa mga biyahero na magmumula sa China dahil maging sa ibang bansa ay required ito kahit na sa mga bakunado na. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, ang magnanakaw sa Iloilo patay matapos na barilin ng may-ari ng bahay na tinangka nitong nakawan. May pag-uulat ang Bombo Radyo Iloilo.
Patay ang isang magnanakaw matapos binaril ng may-ari ng may bahay na tinangka nitong nakawan sa barangay Alapasco, Batad, Iloilo. Ang binaril ay si Juve Bigare, 20 years old at residente ng nasabing barangay at may mga record na ng pagnanakaw. Ang nakabaril naman at may-ari ng bahay ay si Marlo Chavez. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Staff Sergeant Francis John Aricaya, investigador ng Batad Municipal Police Station, sinabi nito na narinig ni Chavez na sinisira ni Bigare ang pintuan ng kanilang bahay. Ayon kay Aricaya, nang binuksan ni Chavez ang pintuan, nakita nito si Bigare at kaagad niya itong binaril sa dibdib. Dead on arrival naman si Bigare nang dinala sa ospital. Sumuko naman si Chavez sa mga otoridad, dala ang kanyang homemade shotgun. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ng pamilya ng magnanakaw kung magsasampa sila ng kaso. Itong si Marlon Chavez, binaril niya itong si Joe Gundia at ito tinamaan sa chest or sa dibdib at ito nakatamo ng gunshot wound doon. At na-recover din natin po sa kanya yung baril na ginamit. Si Police Staff Sergeant Francis John Aricaya. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 24 na minuto makalipas na po ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Idineklara ni United States President Joe Biden na palyado ang immigration system ng Estados Unidos kasabay ng paghayag niya na magiging isang ligtas at makatao ang bagong plano para mabawasan ang crowded borders sa pagitan ng Mexico. Sa ilalim ng plano na inihayag bago ang pagbisita ni Biden sa borders ng Mexico, hanggang 30,000 kwalipikadong migrante ang papayagang makapasok sa Estados Unidos bawat buwan mula sa Cuba, Haiti, Nicaragua at Venezuela kung sila ay darating habang hinihigpitan ang mga protocols sa mga nais pumasok ng iligal sa nasabing lugar. Sinabi ni United States President Joe Biden na dati na siyang nagpadala ng komprehensibong batas sa Kongreso upang ma-overhaul kung ano ang naging sirang sistema o problema ng immigration sa mahabang panahon. Una na nga rito, tumanggi ang Congressional Republicans na isaalang-alang ang nasabing komprehensibong plano ni United States President Joe Biden. Bombo Sports News. Sa ating sports balita po itong si LeBron James at Kevin Durant on track maging star captain para sa ikatlong sunod na taon. Ito namang Memphis Grizzlies tinambakan ang Orlando Magic sa katatapos lamang na laban. May report si Bombo Victor Yantino. Malaki ang posibilidad na magharap para sa isang All-Star Game rematch ang star player ng Los Angeles Lakers na si LeBron James at ang star player ng Brooklyn Nets na si Kevin Durant. Nangunguna pa rin ngayon si James sa All-Star balloting habang si Durant naman ay pinangungunahan ang lahat ng players sa Eastern Conference na naglagay sa kanila sa track para maging All-Star captain. Si James ay may kabuang boto na aabot sa 3,168,694 dahilan upang manguna siya sa lahat ng Western Conference frontcourt players. Samantala, nasa unang pwesto naman si Kevin Durant sa frontcourt ng Eastern Conference na may mahigit 3 million na boto. Sa ibang game naman, tinalo ng Memphis Grizzlies ang katunggali nitong Orlando Magic sa score na 123-115 sa katatapos pa lamang na laban nito na ginanap sa Amway Center, Orlando, Florida. Nagpaula ng star player ng Memphis na si Jaren Jackson Jr. ng kabuang 31 points at 10 rebounds habang ang power forward player naman ng Magic na si Paolo Banchero ay nakapagtala ng pangkalahatang 30 points, 9 rebounds at 3 assists. Sinubukang umabante ng Magic sa nalalabing minuto ng laro, ngunit nasawi pa rin itong basagin ng matibay na depensa ng Memphis Grizzlies. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoria ang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Yung biyahe ng mag-asawang si Heart Evangelista at Senator Cheese Escudero umani daw ng samot-saring reaksyon sa kanilang taga-support habang itong Phil-Am singer na si Garth Garcia naghahanda na sa paparating na major concert. Doon po yan sa Los Angeles. At ma-report si Bombo Chill Emprido.
That's right mga kabombo at ka-Star Nation, naghahanda na para sa kanyang paparating na major concert ang Filipino-American na si Garth Garcia. Matatandaan na noong nakaraang taon, nakipagtulungan si Garth Garcia sa Grammy-nominated duo na Club Jumpers para sa isang single at cover ng Together Again ni Janet Jackson. Nanalo rin siya sa Star Awards for Music 2022 bilang Male R&B Artist of the Year. Todo pasalamat naman ng artist sa mga taga-suporta sa kanyang karir, lalo na ang Filipino community sa Los Angeles. Makakasama ni Garcia sa major event ang Soul of Diva na si Jaya, ang former recording artist na si Tutsi Guevara at marami pang iba. Magaganap ang performance sa January 11 sa San Diego, January 28 sa Herbert Zipper Concert Hall sa Los Angeles at February 4 sa Modesto, California. Samantala, kilig at saya ang naging reaksyon ng mga tagahanga ng couple na sina Heart Evangelista at Senator Cheese Escudero. Ito'y matapos mag-post ang model ng kanilang litrato na kuha pa sa Japan. Kitang-kita na enjoy ang actress ang kanyang bakasyon kasama ang kanyang asawa at mga anak nito sa kanyang latest update. Inilabas ni Hart ang ilang snaps ng kambal ni Escudero at iflinex din ng kanyang senator husband sa kanyang social media accounts. Sina Evangelista at Escudero ay lumipad patungong Tokyo pagkatapos lamang nilang salubungin ng bagong taon. Dito nga ay nagtapos ang ilang buwang balita na nagsasabing hiwalay na ang dalawa. At yan muna ang latest update mga kabombo at ka-Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilimprido nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 31 minutos sa nakaligad sa tagda nga alas 12. Magulan nyo na batian ng Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito nga pagbalik banwa, mangin kaupo na natin si Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Kuha natin siya siyang reaction, iyang side, iyang mapahayag sa siling panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos. Sa mag-courtesy resignation ng mga police generals and colonels nga tanan-tanan sa cleansing ini siya nga patigayunon kay may ara gliya nga mga general kay colonel sa PNP nga protector man sa droga ayo sa sini mga development subong sa mga nagakanabo subong daw nagaduha-duha ka na no daw hindi ka nakibalo kung sinuugid ang imo yang saligan. Ilabi na gid sa bahin sang pagtapna sa illegal drugs. Sige, balikan lang nato ni pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mapanumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Number 1! Paradyo! Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar. Pabalik na may kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Soto, 39 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Damo diri sa mga nagkalinlain nga mga reaksyon ng aton nga mga kauturan di sa aton nga comment section sa nga Facebook Live. Ini may kang tanan sa sining pag-absilto, mga kabiyanan sa sining bata ni Justice Secretary Rimulya sa kasong paghupot sa illegal drugs. Kag pag-import sini, imported pa to mo. Atong high-grade nga dried marijuana leaves. Sige, sapya ka linya sa Zoom. Okay. Sige, sapya ka linya. Kaupo natin karon ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, si Governor Eugenio Bong Lacson. Gob, mayong udto.
Dr. Bombo Daniel, kag sa mga nagapamati, may udtos ni tanan kag Happy New Year. Happy New Year man, Gob. Gusto namon may baluan ng imong reaksyon. Mga pumuluyo sa Negros Occidental, gusto makibalo kung ano man ang imong mapayag sa sining panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos sa tanang nga mga police colonels and generals nga mag-tender sa ila sining courtesy resignation na, Gob. Bombo Daniel, clearly, kita mo ang difference ang war or ang move against illegal drugs, no? Ang proseso sa ni PRD kag ni BBM, no? If you can recall, si PRD pagpumpo niya pa lang sining niya in 3 months madula na niyang problema sa droga kag nag-declare siya an all-out war, no, against illegal drugs. And ang style niya sa to was to mention the names of the especially of the officials involved, and not only mentioning their names, gintrete pagid ang ila kabuhi, no? And well, in some cases may aragid may mga ngalan na tulaan gid sang kabuhi, no? Now on the part naman ni BBM is may ngalan sila, pero they say prudent not to mention the names, but request everybody to resign, no? And syempre they will form a committee that will vet these PNP officials, and I suppose na atong mga limpyo naman will be given either their old assignment or a new assignment, no? Pero atong ara sa listahan nila, I would think na they will be asked to resign already from the service, no? So lain ang style, but ang question, will this process cure, no, the problem of illegal drugs? I think majority of us will say na it will never die down, no? In fact, we were already saying before na in spite of the total war on drugs ni PRD, this business will continue because it's so lucrative. And so unfortunately may mga officials na namadala, so, sa masilaw sila sa financial benefit that they go into it, no? But I think what's important is we continue the fight against illegal drugs, and I actually prefer the present system, no? I did not believe on the total war on drugs where lives were wasted, and it's coming out some of those lives talagang were even innocent, no? So what's important is and the PNP naman has shown conformity, no, with the directive, and no less than the PNP chief Azurin will comply with it. And importante naman ang committee that they will really be apolitical, they will be fair, no, and that those that were really informed or involved should really be asked to resign already from the service. And depende kung how involved they are, no? I think if there are very strong evidence, dapat kasuhan man sila. Go, si mga paglantaw ang total war against drugs ang nagligid ng administration failure ini. I always believe it will not stop the drug trade, no? Because again, as I said, it's very lucrative. Para tao masilaw sa kwarta, no? And because they are in position, they feel that they can get away with it, no? It was also successful in the sense that there was no established drug laboratory anymore, no, in the country, and because there were already drug laboratories that were being built, no, and pagsulod ni PRD na dismantle ni siya. So in that way, I would say na it was successful, but to say na totally eradicated as promised in 3 months, extended to 6 months, and then extended to 6 years, I don't think they were successful in that.
Aha. Pero sa subong nga panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos, do you think makaangko na yan sang cleansing? Kay man ginalantaw diri isa sa mga rason kung nga ang hindi gin matap na ang illegal drugs because may mga police generals and colonels nga naghatag man protection sa mga naga-engage sini. Do you think ining panawagan ni Secretary Abalos mangin successful ini sabay na anay sa why man ni siling abing amo na ni siya ang total war against drugs pero at least maklinsingan ang hanay sang PNP? Well, that is really the intention, no? The word there is cleansing, and obviously, if you look at it, no, Colonel General, so this is a big bunch, no? This is a big number of officers na gusto nila i-cleansing, no? Probably what will happen is that we will have a new set naman of promotions with a good track record, no? But again, it doesn't mean na hindi sila hindi sila masilaw na naman, no? It's possible that we will have a new sets of protectors naman, no? So what's important is continuously, Gidya, monitor the behavior of our men in uniform, no? Especially those that are in charge of the war on drugs, no? So there is no assurance this new process madula na gid ang illegal drug trade sa country because as I said, damo kita masilaw sa financial benefits. Sa inyo bahin gob sa mga governors why kamo sang United Stand abing nga in support sa sinipanawagan sang DILG Secretary kay sa akong pagkintindi mga mayors kuno do may aras la sang kwan man isa ka stand nga nagasuporta sini. I've not received any notice yet, no, from the Governors League, but I would like all leagues, no, governors, vice governors, mayors, vice mayors, even the PCL, will be supporting this stand, no, of the SDILG, which of course is also the stand of the present administration. Kahit bisan pa nga nag-doubt kita sa makasiling abing 100% ma-achieve naton ang goal nga cleansing pero at least daw sa sini nga pamaagi daw may ginhimo kita yang una nga tikang. Yes, no. So as I said, it's different from the previous administration, but we should not rest on our war against drugs, no. Although, as I also mentioned earlier, I prefer this process now, the present administration's process. But there is still really no guarantee that it will be. We will be a drug-free country. Gob, ang sa imo nga paglantaw, no, kay daw halos kada ba nang sumundo na dula na abi kumpiyansa sa aton nga PNP, PDEA kay nagligat to PDEA mismo na by bustman nga sila mismo nagabaligya sang drugs, illegal drugs. Ang latest development pagid ining kaso sang bata ni DOJ Secretary Remulla nga amo to gani ipasakaan man sang kaso bangod sa sining pag-import sang high grade nga marijuana leaves. Pero sinila nga aga ginabsuelto siya sang korte sa kaso kay tungod man sa daw ka week sang ginapresentar ng ebidensya sang ahinti sang PDEA kag daw amo to gibasihan sang korte nga wa gid siya natumod gid nga iato ang parcel nga nag-abot kag daw kaangay bala nga kun imo nga i-analisahon ano ni ginahungod sang aton nga enforcement agency nga muning PDEA nga ipahuyangon ang mga ebidensya para nga hindi ma-convict ang isa ka akusado kag ano sa pagtan-aw mo mangin epekto sini sa ongoing nga kampanya sang aton nga mga kapulisan may posibilidad dahan nga maganubo pagid ang kumpiyansa sang mga katawan sini Gob? Well, I will not comment on the evidence that was presented, no.
but on the part of the judge, because this is a criminal case, and when we talk of criminal case, dapat beyond reasonable doubt. Yes, oo. And of course, the judge will always just base it on the presentation, no, of the prosecutor. No? And so, if they see that there is reasonable doubt, then definitely they can absolve the accused party. No? It will be natural for many Filipinos, no, to saying, because he is who he is, that's why amo na ang resulta. Natural na, no? I'm sure many of the Filipinos are already commenting this way, no? But again, strictly speaking, it's a criminal case. It should be beyond reasonable doubt. But in this case, in fact, Bombo Daniel, if there is one reason na mahatag mo, amo niyang rason na that you can give to absolve the accused party, no? That you don't know the offender, that you did not order that. So you know nga, there's a reasonable doubt, no? So amo na ba? But then again, I hope na this will not discourage our authorities from continuing to battle this drug menace. Amo gani man, no? Anyway, tanawon talan na, no, kung ano ang kinatnan sa sining kampanya karon sa aton nga DILG secretary. Sa sining iyang pagpanawagan na gob, ang halos tanan nga mga colonels diriya sa aton nakahatag na sang statement. Even ang amon diri nga city director nakahatag na sang statement may kang tanan sini. Ang way na lang namon malabot kag daw hindi malabot kag daw way gid maghatag sang statement subong ang aton nga provincial director. Ambot ko na rin di sa subong sa probinsya, Gob. I have not greeted him yet this year, but I will check. I will check. No. But I'm also sure that he will comply, no, with the directive. Being a colonel himself. Amo gani basi makalabot to sa mensahe sa iya nga dapat gid makapagawa man sa sang statement kay masyado man ini ka sensitibo nga panawagan sang aton nga DILG secretary kag dapat gid nga may aras ang statement nga hindi lang ang spokesman bala maghatag sa statement lang kung para simo lang kung isa pwede man lang mag-interview ako sa provincial administrator pero may ara gid pagkatinion nga hindi pwede nga ang provincial administrator ang i-interview ikaw gid personal. Okay, kaya to him that message that Bombo Daniel wants to talk to him. Sige, salamat gid sa imong nga oras kag maayong udto sa liwat. Maayong udto, Bombo Daniel. Mabuhay ka. Si Governor Eugenio Bong Lacson, daw. Dito na. Kaya nga aton nga provincial director do natingala ko yang si Colonel Pamitan, natingala ko yang ang tanan nakatag na sa statement. Ang aton nga provincial director do ay nakatag sa statement. Siguro basi kung kuhiton siya ni Governor Lacson, basi matag man sa statement niya. Kabay pa nga mahutikan ni sa aton nga provincial governor kaya ang provincial governor may ara gid sang gahom, no? Nga makahambal abi sa aton nga provincial director kag basi makahatag man sa siyang statement, no? Ang aton gobernador naghatag na banwa siyang statement may kang tanan sa sining panawagan karon kag ang pagpayag sa aton nga DILG secretary sa tanan nga mga full-fledged colonel and general sa Philippine National Police pag-tender kamo sa inyong courtesy resignation. Ang sa akong nga pagtanaw, this is a gentleman enough, no? Ang ginhimo ni Secretary Abalos is a very gentleman sa iya nga way niya hindi pa kangay sa nagligad nga administration nga hala pinagwasang tanan nga mga ngalan amo ni drug lord ni amo ni protector ni binahon tani patyon tani tangina nyo puro na mo nabatian kag may mga nagkalamatay gid pero sumong gid pagi naton sa daw gid pagi sa diplomasiya kaya napamatunan naton last administration banwa nga gin pagi sa santong paspasan daw gid until now ara gyapon ang illegal drugs amo lang to siling ni Governor Lacson, no? Ang nangin successful kag nangin positibo nga
nga resulta sang all-out war against drugs sa niligan nga administration is napangbungkag to tanan nga mga laboratorio nga nagahimo sang drugs, nagahimo sang shabu. Damo to mga laboratorio nga ginpangbungkag. Pero damo man nagsululod nga mga kung nabungkag to mga laboratory nga wala nakaproduce ang shabu, may mga iban man nga pungsod nga nag-produce ang shabu kaya sa China nga nagasinulod man na shabu di Pilipinas. Anyway, balikan nato ng ining payag sa Department of Interior and Local Government. Ang payag ni Secretary Abalos Banwa tiya amo ni ning gentleman enough ang aton nga DILG Secretary nga instead of i-announce na ipangalandakan nga ngalan sa general kag colonels nga ginasuspitsuhan nga involvado sa duga kag mga drug protectors, ginmando na lang ang tanan-tanan. Kay total atong ara sa listahan nila suspected pa malang tuway man to mapamatud-an pa. Kay ang tao nga ginakusar Banwa sa isa ka krimen nga na committer nga way pa mapamatudan sa korte beyond reasonable doubt, hindi mo na iya makonsider nga kriminal lagi siya nga siya nga guilty siya as charged. Unless ay mapamatudan. Tining mga ginapayag nga mga generals, mga colonels sa Philippine National Police nga protector sa illegal drugs Banwa, ang nagwa ni mga ngalan nila kag may kopya ang aton nga DILG secretary, pero way pa man niya mapamatudan. Bisan pa gani nga may ebidensya, pero way pa gyapon mapamatudan. So unlawful para sa ila nga kuhaan na sila dahil sa trabaho, ipahalinon sila sa pwesto, kaya may pamamatudan. Kaya may ginasunod kita nga kasuguan nga dapat ang mapamatuod sini korte. Para nga matigayon ang cleansing, kaya nagapati nga aton nga DILG secretary nga may sindikato nga nagakatabo sa organisasyon sa hanay sang Philippine National Police. May arasang daw kaangay sang mafia nga naga-operate sa siniyang hanay, sa sini nga organisasyon. Ti paano ang pag-cleansing sini? Kay bisan pa nga may ara na mga ngalan, hindi mo man basta-basta nga ikaw, General De La Cruz, may akusasyon ka di nga, ari ka ho, upod ka di sa mga protektor. Insigida, palinon mo siya bilang miyembro sa Philippine National Police, hindi man pwede. So, why ginpagwa ang mga ngalan sa sining ara na sa listahan, ginpabiling nga confidential ini Banwa, amo ning estilo abi ni Abalos, ginpabilin nga confidential ang mga ngalan. Pero ginmando naman nga tanan-tanan nga mga colonels kag generals magtender sang courtesy resignation. Pagtinda nila sang courtesy resignation, may ara na dayon sang panel nga muna mag-investigate para matagaan sang ligwa. Ini siguro ini para nga matagaan sang ligwa ang DILG nga makakandak sang idid nga investigasyon sa kada isa. Ti kung ikaw tiya nga general or colonel nga nagdatinder man si resignation, courtesy resignation, kag pag-interview sa imo, pag-usisa sa imo, way kamanya sang gid sang may naga-link nga protector ka man sa illegal drugs, hindi pagbatunon imo resignation magapabilin kaya So ang kululbaan sila diri kung may ara kaya sang ginimo nga katuntuhan kay ara kay ginman involvado ko sa illegal drugs. Kag sa pertiman kawai si Abalos no. Hindi siya mateknikal mo. Hindi ma-technical. Hindi ma-illegal dismissal. Nadumduman ko lang yung tanaw ko nga kaso to sa labor lang gimbati-bati ang Department of Labor sa sining mga kaso lang mga illegal dismissal. Hindi may illegal dismissal. Si Secretary Abalos kung batunon niya to yung courtesy resignation sa isa ka general nga sa ilang investigation na pamatudan nga
nagahatag protection sa illegal drugs. Kay nakuha na napuno na ang aton nga DILG secretary kay kadamo-damo na sa mga ginpangkasuhan, mga police generals, mga colonels nga naabswelto lang banwa ang kaso. Pero may mabakod man nga ebidensya. Pero bisan bakod ang ebidensya, bakod pa ginang depensa. Bakod pa ginang depensa sa ebidensya, oo. Di tanaw na natabusubong sa kay Rimulya, banwa. Bakod ang ebidensya, pero bakod pa ginang depensa. Napalusong pidiya sa statement lang ni Rimulya nga, siya, hindi na yakon parcel. Why kuya sa may ginapabot ka parcel, ha? Why sa may ginapabot ka parcel, pero nagapungko-pungko to siya kinag-alaw-lao. Ay man mo, danay mo kita ni Tarso, no? No? Hindi na akong parcel. Kag hindi ko ni kilala, sino niyang hindi ko niya kilala. Hindi ko ni kilala. Daw pariyo mga kabyanan, nadumduman kong istorya sa isa ka bugado. Nga nagalakat siya sa labi sang hotel. Samtang nagalakat siya sa labi sa hotel, may uyab siya nga gina-appreciating. Nablang appreciating ang braso, blang kagang braso sa kuhan sang upod dyan, nagatapi kanay, nag-appreciate. Sus! Sang nagalakat-lakat sila, nga nag-appreciate ang isa ka, istorya ni Sako na isa ka lawyer. Iway mo kabalo kung tuod dito nga lawyer to, basi ginambalan to nga lawyer kay mayo sa magdipinsa mo. Ha? Nag-appreciate. Sus, nasugatan niya man ang asawa niya to sa labi, sa hotel. Pagkasugatan niya sa asawa niya nga nagapus nga sang aso sa kainit, sa kwando kilawon sa buhi. Sus, bungkaras siya, ginuwahin niya to din niya nga gin-appreciate nga babae. Nga uyab. Siya, ngangari ko di sa hotel. Ngangari ko di yaman. Sino ka nga nag-appreciate ka sa akong palayo to? Sino ka? Hindi ta kaya kilala. Nga nag-appreciate. Dakop na. Ayo, manisiling nga, dakop na pero wala pa na, dakop na pero wala pa na priso. Dakip na, nahuli pero hindi nakulong. Amo na siya banwa, no? Ikita nyo lang na. So, mabudlay ang ning cleansing process nga himuon. No, mabudlay katama. Kay ang problema, banwa, base ang pila ka mga opisyal, mga elected officials or mga officers nga ginalauman naton nga amo ang magatabang sa aton sa pagsulbar sini, base amo man ang nagaproteksyon. Kag base amo man ang nagagamit amo na nga hindi masulbar. Kita mo bali Gobernador Lacson do kagina. Siya nagligan ng administration, ginhambal niya within 3 months, matap na ang illegal drugs. Why matap na niya? Another 3 months, mo 6 months, sasang naging mo 6 years. Napaganagan ang druga pero wala matap na. Kay why naton ginkalkal ang ugat sang dako nga puno sang kahoy. Ginamat-amatan na naton ang mga sanga. Tubtub din naton paglukaton ang gamot nga perti nakadalom ang dulot. Hindi matap na ang illegal drugs. 3 minutos na kaligid sa tag na galauna, magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init 20 minutos na nakaligad sa tagnang alauna. This time mga kabayanan, balikan natin si Bombo Cherry Grace Santillan sa paghatag sang award sa aton replacement winner sa kagapon nga winner nga wala makatigayon nga makakuha sa iya nga premyo. Sa pikalinya Bombo Cherry Grace Santillan, please come in. Yes, Bombodan, live kita diri subong sa Studio B. Kung sa diin, kaupo diri naton ang replacement sa nagdaog kahapon nga adlaw sa aton nga day 4 sa 1-2 Panalo Part 21. Ti amo na gani mga Bombodano nga sa mga tagpalamati naton mag-monitor gid kay hindi naton mapaktan nga ang aton pangalan ang paggalagawagon sa radyo o kuna sa Facebook Live man ti monitor gid no kay kanugon. Asa kay syempre kung ikaw magadaog makabaron ka sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So kaupo diri naton subong siya Ma'am Florenda G. Bicena sa nga puro Bicera. Yes. Florenda G. Bicera Bombodan. Purok, Talutog, Barangay, Dulao, sa syudad sang Bago. Bote kadasi kay nanay, no? Pagkabati niya sang iya nga pangalan, ari di sa saydayon. Tinay, paano mo na balaan nga ikaw binagdaog? Nabatian ko, Miss Radyo, dali-dali ko na yun ka ng kanto. Monitor gid si Ma'am Florenda sa aton Bombodan. So, nay, kamusta kasubong nga adlaw? Ano ang palangitanan? Nalipay, pula ko pangita. Miss, nalipay, di ko nga naka-blessing ang Ginoo sa nga New Year. Lumayo man. Kaya nakadaog ko sa inyo promo. 1-2 Panalo. Yes, so, Tinay, ready ka na bala magbaton sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack? Ready na gid, Miss. Ready na gid. O, humlad na nga aton kamot, nay. Una nga hatag. 100. Ikaduwa. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So, nay, pagaanhon mo ang 500 pesos cash. Ang kadabot sa nga ako nga walaklo nga mga bulong, kakon bana, nga nang disable na mamanyos, damo sa nga ako nga balaklo. Oo, blessing gid din ang 500 pesos cash na tapos may sudan kapag gid nga pagdadaloon puli. Salamat kid Lord. So, naya pagasalamat kita sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Salamat din sa dako sa promo sang Radio Bombo kag Star FM nga nakadaog ako. Nginblisingan ako ni Lord. Thank you kid sa Bombo Radio. So, Radio Bombo. Number 1. Star FM. Star FM. It's all for you. So, nay, pag-inbataro naton ang mga tagpalamati nga sila mag-intraman kay basi dason sila naman na magadaog pareho sa imo. Sa nagapalamati na sa munda nga kadamo man sa inyo na ng palamati. Mag-intraman kamo sa promo nga 1-2 Panalo kay basi daog.
Salamat, Ken. Oh. Nay, congratulations. Wala siya talamyawon Happy sa New Year. taga-talutong. Thank you. Babadaan? Wala siya na talamyawon sa Purok Talutong. Kasi may may ano ka na, Talamyawon. may shout out ka dira sa inyo. Yeah. Baga pamati sa Bombo Radyo. Oo, kapamati gina sila. Pero hindi sila kapalamati na sa buburit. So, adlaw-adlaw na pamati na sila. Malabayan mo na dahil sa ganala, pinamati na sila. Oo. Tihay lang dira sila, Nay. Ken. So, pamadaan na batunan na ni Ma'am Florenda ang iyang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So, live diri sa Studio B, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. 25 minuto sa kaligid sa tayong nga una ko ako ning report di Bombo Ann Sindulsorilla. Una ko na si Bombo Ann. Update mga kabiyanan sa sining Manukan Country nga may pila pagid may duha ka mga daw hindi gid maka-comply nga makabayad. Tidak ipasira gid ni sila guro next week. Sige. So balikan ko dugay-dugay. Anyway, may may sa comment section lang kasi niya ti ko mag-resign ang PNP chief. Sino ang mag-PNP chief? Si Abalos. Sa nag-message amo niyo ang panawagan na courtesy resignation, matindir ka sa courtesy resignation, unless nga wala pa ginbato ng imong resignation, hindi ka pa man siling abing resign ka na. Nagtinder ka man lang niya sa imong courtesy resignation. So kung batunon ang imong resignation, ti amo na yang way ka na. Pero samtang wala pa ginbato ng imong nga ginfile nga resignation, officially, ikaw pagyapon halimbawa PNP chief ka, ikaw pagyapon ng PNP chief. Nag-attender ka man sa imong nga courtesy resignation mo. Kung regional director to, nagtinder siya nga courtesy resignation, pero wala pa man ginbato ng iyang pag-tender sa iyang courtesy resignation, still siya gyapon ang regional director. No? Ang matabo sinabi nga kung sino ganito ang tender sa iyang courtesy resignation, kag dito na pamatudaan abi nga daw may arang sa connection sa drug trade. Kwanto siya batunon to iyang resignation. Pero ang isa lang na siya sa konsuelo diri, kung bahin sa sining courtesy resignation, nga once nga batunon ini ni Presidente Marcos, sabi ang iyang nga courtesy resignation, ang matabo sini siya nga kaangay nga nag-retire na sa iyang posisyon, sa iyang pwesto, kag yatag man gyapon ang ila silang mga benefits, no? Ihatagan nila silang mga benefits kung pila man ka year sila in service, kag ang sumada abi kung pila ang ila batunon gid nila gyapon. Sabi ang kaninya si Bumbuan sa bahin sa sining controversial nga Manukan Country. Bumbuan, please come in. Bombodan, may duha na naman ka mga stall owners, no? Nga wala nakabayad sang ila siniiya nga supposedly renta sa syudad sa Bacolod nga ginpromisa ini nila nga sa bahin sa ginpermahan nila nga compromised agreement. So gani sa interview naton sa Bombo Radio kay Attorney Carlos Romeo Carlos King Jr., ang City Legal Officer sa syudad sa Bacolod, Bombodan, dapat sa compromise agreement nila on top sa ginabayaran nila nga 2,400 every month nga rental, amat-amaton man to nila bayad atong ilang accumulated na nga utang, no, mga arrears sa syudad sa Bacolod nga iba nagsubra sa tunga sa milyon, may 600,000, may 700,000. So dapat sa ilang compromise agreement may ara nga 20 or to 25,000 pesos ang ila ibayad every month. So na found out subong Bombodan, antes magtaupok ang tuig 2022, huminto sang, di ba, ginpadlock sila to during that time, that was September. Sang ginpadlock sila, wag ito yung nagbayad-bayad. Out of 14, may duha gid nga wala kabayad-bayad, Bombo Daniel. So, ining duha nga wala nagabayad, di syempre padalaan naman ni sulat sa City Legal to vacate, no, next week, mag-vacate
Kung hindi sila mag-vacate, syempre closure na naman ni sila nga duha. Pero ining duha nga ni Bombodan, hindi lang ning duha, yung kanang iba nagabayad pero kulang bala. It's like tag 10 mil, so hindi sa amon na sa naagrihan. So amo man gani ang mensahe dira sa City Legal Officer nga they should pay gid kung ano ang ilang sa compromised agreement nga nakasulat sa tunga sang sining nga mga vendors kag sang syudad sa Bacolod. Bombodan, sa dugang naton iyang interview, no? Pamatian naton ang City Legal Officer sa syudad sa Bacolod, si Attorney Carlos Romeo Ting Jr. Padala sa namon demand na to pay and to vacate. Oh, okay. So ma-demand sa saan o kamo padala sa ila letter, attorney? Mga next week siguro. Next week. So meaning to say ma-vacate na sila i-closure naman sila liwat. Kung hindi sila mag-vacate, closure gid sila. Kag dahil mabayad gid sila yung ilang utang biskan hindi lang niya balon niya na kung maka-vacate sila, why na sila utang. Bayaran gid na nilang utang. Kaya kinusar na yan nila yan na rental na ang lugar mo. Si ano ko nung Sanday sinoni sila, attorney? Sa record ko po, ko lang po, duwa lang, hindi na ko baka on air ni Singilangala sa duwa. Okay, duha sila. Pero attorney, ang the rest, pila gani ni sila liwatanan kabilog, attorney? 14. 14. Oo. Dayon duha ang wala gidya bayad-bayad. No payment gidya. Ang iba niya, attorney, mga halin to sang pagdemand ta, mga pila ang wala, pila rather ang na-collect ni City. Ang iba, iba nagparasya lang eh. Like tagpila, attorney, on top sang ila ginabayran nga monthly, nagahatag sila tag 20,000. Why man ibang kalapot, iba na tag 10,000. Pero okay na lang na nga nagabayad-bayad sila. At kung mag-accumulate na ma-failure na sila na 2 months, obligar man kami Japon ma-demand sila to. Kaya dapat i-update nila mo. So in short, attorney, dapat kada bulan pilagid ila bayaran. Na kung iba na 25, above sa ila na monthly rental, ang ila sa ila promissory note. Yes, nga tag 25 mil. Oo. Hindi man to 25 ba may ara man to may nubo man mo. May 20 man. Oo, may nubo man. Okay. So maghambal ka sa 2 months, January, February na, attorney? Kay kung iban, kung tipunon tang ila, i-apply tang ila payments for that lang, basic kung by end of January, damo na sila, hindi na mag-cover, 2 months delay gidapon sila. Okay. So attorney, ano imo ni message sa sining, kundi aside sa duha, kag may ara pa iban nga hindi complete ang bayad, anong mensahe mo ni sa ila, attorney? Minsan ko lang gid sila na i-update na lang nila ang ila payment as promised nila sa ila na promissory note. Or else mapadlock gid si City. Oo, may kita choice. Okay. Okay, Bumbuan. Diri bala Bombodan ining 14 may ara iban nga tag diriho tag 7 mil lang ang ginbayad sa supposedly 25,000, no? So mga partial lang bala aside sang duha nga no payment gidya. So amo na gani, no, ang hambal sa ni attorney Bumbuan. Yes. Kung Bumbuan. Yes, go ahead. Kung di sila makasarang tani sa exact amount nga ginhambal sila, bisan short lang gawa basta may movement. Kay kung nagbayad ka, bisan short lang sa dapat nga pagbayaran mo, nagapakita na kung ikasun sa korte, nagapakita yang may intention ka to pay. The only thing is you have no capacity sa pagbayad sa amo na kadako nga amount. So your intention to pay ara ya, your willingness to pay ara. So hindi ka niya siling abing nga mapersa nga ipasira mo. Galing kang duwan ni Waigid bisan isa ka gatos? Yes, no payment. Anong rason nila nagpakatigaan sila, God-defy sila sa kung ano ang nakasugtan?
Ti ginambalan man na sila kundi yung rentada nila tag 2,400 bombodan. Oo. Ti damo man na yung interesado kung hindi sila bikasarang no kaya ang karason nila nga hina ang bintahanay amo na man ang bombodan. Oo. No so hindi sila kabayad. Ting ibang ginambaldagan isang syudad damo yang interesado sa tuod lang Oo. nga gusto nga kung hindi sila ya kasarang kag kung pierde na sila. Damo ang interesado dra sa Manukan Country bombodan. In fact, may private gani yang interesado gid nga ma-lease agreement private part public partnership. So amo na that's why nga ti subong ang syudad amo na ginapabayad gid sila kay kun hindi like ang duha nga ni dagdagan gid na sila sang sulat by next week para nga ma-vacate nilang area kay again mabalik naman ta sa closure bombodan no amo naman ang himuon ni sa ila by next week or sa masunod nga semana sa failure of payment nila nga ginhatag na ni nga plazos ng syudad sa Bacolod until December bombodan kay dapat mabayaran ni nila ang ilan sa nga promisa October, November, December sa syudad sa Bacolod nga amo ning nasulod abi iya sa compromise agreement no? So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbo an Sindol Sorilia. 35 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa this time ko ang man report ni Bumbo Cherry Grace Santillan. Sa dugang pa nga mga reports no kay do may ara pila to mga 800 ka mga traditional jeepney ang gin-endorse na sa syudad nga makakuha sang makabil sang provisional authority para sa pagbiyahe. Okay, sige. 36 minutos sa kiligat sa tagna nga alauna. Ko na to report sa Piyakilinya Bumbo Cheng. Please come in. Bumbo Cheng. Yes, Bobodan, may yara sa nga masubra sa 800 ka mga traditional jeepney ang gin-endorso sa syudad sang Bacolod para maka-avail man sang provisional authority. So pero apang may yara sang mga operator nga nagaduwa-duwa balaman Bombodan. So may yara na subong na submit nga more or less 800 ka mga traditional jeepney kag may yara naman nga may na-release nga mga endorsement letter nga 500 na kabilog o kung masubra naman nga 500. So sa karon ilabi na gid ang stone mayara na sing nagpa-schedule na nga makaistorya kung tani sa alkalde o kung kay Mayor Albi Benitez para kung maistoryahan nila kung ang LTFRB bala willing magkadto diri sa syudad sa Bacolod o kung sila pa didto magatabo sa o kung sa Iloilo. So, amo na ba no? Okay naman ang ilang mga documents para magabiyahe. Ang mga nagabiyahe subong suno kaya Albert Villanueva, ang chairman sang Stone. Kompleto naman ang mga nagabiyahe subong sang mga traditional jeepney. Apang ginahulat ka ginakumpleto pag sininga bulan ang mga papeles para ma-renew ang ilang prangkisa. Kag inibing provisional authority sa LTFRB para marehistro man sa LTO kag makuhaan na business permit diri sa syudad sang Bacolod. Ini nga ang temporary ako nang ini nga mga papeles magari sang modernized jeepney gina temporaryo man nga gina untat ang ilang mga processing sa mga papeles nila para makabiyahe kaya nag-file man sa suspension sa City Ordinance 966 ini nga traditional jeepney kag sa karon gina-confirm nila subong ang gin-submit sang LTFRB nga listing sang tuig 2020 kaya mayara sing ginpagwa nga 2,445 ka mga lista o kung mga prangkisa ang LTFRB nga hindi pa expired. Pero sa lista naman niya sa traditional jeepney diri sa Bacolod, mayara sila sang per route o kung taga-ruta nga lista nga mayara sang prangkisa nga naga-exist ang kung bali 3,345
48 ang lista nila nga may naga-exist nga prangkisa nga wala sila listing o kung kulang ang listing sang LTFRB. So bali ang listing lang niya sang LTFRB 2,445 samtang listing naman niya sa traditional jeepney nga mayara sang prangkisa 3,348. So subong Bambadan naga-process gid sa gihapon sang renewal ang mga traditional jeepney diri sa syudad sa Bacolod kay para sige-sige sa gihapon ang ilang pagbiyahe nga wala sing kulba bala kay syempre kompleto sila ya sang papel. Ang sunod kay Albert Villanueva, wala man sila yung kunog kontra sa modernization program. Apang ara lang ko nabalatan sa standard kag hindi masubra sang 2 million ang ara lang balatani ang masarangan man sang tanan hindi lang magsubra-subra gid nga balor o kon ang budget be. So, gyapa nga bay man ini siya nga pani ko nga mag-modernization program, hindi ba lang cooperative, kundi ang masarangan man sang o na single proprietorship lang kuno abi nga maka-income sila sa gihapon nga wala sang kooperatiba. Kumbaga kita single proprietorship is owned by one person. Ti amo na nga syempre ko nga ang o kon ang ining mga salakyan o kon mga traditional jeepney nga gapanagyalam bisang sabi ka tag-iya ti maka-income o kung magaganar gid sila kahit papaano Bambadan. So Bambadan yari bala pamatian naton ang payagikan kaya Albert Villanueva ang chairman sang Stone Bambadan. Kuli ginamatamat na lang no kay depende may mga operator man nga daw nga pangduwa-duwa may mga pero ang submit na namon sa city administration sa city admin nga opisina more or less mga 800 plus na mo. So ang himuan na sa endorsement letter more than 500 na ang na-release. So amo na sa subong nga amon nga ginahulat kay Mayor Albi nga nagpa-schedule kami na maka-istorya sa iya kung bala o kami ito makadto sa LTFRB office sa Iloilo o kung ma-request sa LTFRB personnel na magkadto di para nga hindi naman kami magustuhan. At least ang dokumento sa mga nagabiyahe kompleto na. Kaya mo man na subong nagabiyahe, subong halos damo subong sa mga hindi kompleto, bala may mga expire na, may mga so tiyan mo na sa hindi na hinagaw sa subong month nga ma-renew na, nga makuhaan na sa provisional authority sa LTFRB para nga naman ang iyang registro naman sa LTO kag makuhaan naman dahil sa business permit sa aton sa siyudad. Amo na ako naman to testing ang board kung daw hindi pa man gani ka kompleto ang ang modernized kaya daw may naara naman sa buong liter ang OTC, ang Office of Transport Cooperative na stop na ang temporary stop na ang ilang processing dire sa satellite o kung sa regional no bali kung mag-process sila ma-online sila dito sa Central Office so medyo may mga kabudlayan no sa mga buo. So I don't think so kung ano gid nang matabo naman sang modernization na kay kami nag-file naman kami naka-press hearing na kami sang Tuesday. Nag-file kami sang suspension sang City Ordinance 966 nga amo na sa ang ginsuporta ang LTFRB nga bago sa buong amo na sa gingamit sang modernized. So gina-compare ko subong gina-validate ko sang city admin ang gin-submit sang LTFRB nga listing as of 2020 sa city admin office inang 2,445 franchises o kung dala na ng PA. Nga inab lang na hindi ko expire. And then, ang in-submit naman to ya, based sa amon niya per rota naman niya is 3,148. Medyo may problema ba da? Kami mga ara yan ang exist ng mga franchise na wala sila sila listing na hindi pa man expire. So, amo na sang ginatipo naman namon. Kasi i-check naman namon na sila. Kung di na lang ang mga franchise, bakit lang kung amo na ang hatag nila sa mga modernized nga sa diing nag-exist pa nga franchise. So, hindi pa man kami kasigurado. Kung ginatipo na namon subong, ang priority namon subong is nga ma-process na yan amon nga renewal.
Oo, para medyo dula-dulaan man la kulba magbiyahe ang magpabiyahe ang mga operator, so magbiyahe man ang mga driver nga sa din kulang nila mga papilis. So kinahanglan naman siya ma-process na sa ako kung maka-issue na gidya sang renewal sa PA para nga tayo yun na para sige-sige na. Sunod-sunod naman lang nadayon mo. Kaya ang iba naman lang na ilagay na hulat kung ano bilang final na ano. Kaya wala pa man gani kami ka-receive sang reply sang UTR o kung sang LTFRB Central Office. Kaya may ginpadalaman kami itong amon na top position papers na why kami nagakontra sang modernization program kung pwede i-reduce standard lang na hindi kita mo nagdamatag sublag 2 milyon. Kag ginamyo to namon kung pwede single proprietor lang ang individual lang main kada individual lang hindi yan ang pala nga buyan mo blaya tag mo sa co-op o sa korporasyon. Man ganyan mo muna sa ginalankaw pag naka-public hearing lang sa Tuesday puro suspension na no kabay pa nga kagapon ng session ang aton ang tanggunya naton. So wala pa to madala kahapon kaya wala pa man guro maobrahan sa naton chairman sa transportation nga si Councilor Albictor Espino. Sang report no ang giniring namon sang Tuesday base sa next guro mabala na namon kung ano ang stand ng ibang mga councilors na arada sa SP kung ano ang panindugan na nila sa parte ng City Ordinance 966 sa diin na humana sa nagtindog ng 2,000 January 12, 2022 nabala namon pinindorso na ya. Wala kami kabalo yan sa October 21 pa lang yan na humana. So, babada tikabay pa nga maklaro ini sang LTFRB kung nga hindi pareho ang isip sa mga traditional jeepney kag sang LTFRB ang mga number sa prangkisa nga nag-exist pa nga kag hindi pa bala expired bombadan. Aha. Sige kabay pa nga ang iniman ang mga nagpangayo sang provisional authority magamat-amat naman sila sa ilang mga salakyan kay magabot ang tsimpo nga matapos na hindi na ma-extension ng mga provisional authority ngayon Yes, gani man bambodan kung hindi na nila ma-process ti makauntat-montat ginini sila sang biyahe kag hindi gid sila pag hanagutan nga makabiyahe pa sa dalanon diri sa syudad at sang Bacolod. Aha. Sige. Bombodaan report gika sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Atilian para sa Pabasa Radio na Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Ginakulabos na kita banwasang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto na kita sa Lunes. Po sa inyo anchorman idi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
pasimpatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod. Welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ni inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Biyernes, Petsa 6 sa bulan sang Desyembre 2023, no? Sa aton sa iyang mga dear listeners, stay put, mag-ulu-unwind kita diri sa aton nga palatuntunan. Kamusta ang aton siniya nga adlaw pagbugtaw? Kamusta? Where you woke up, no? At the right side of the bed, no? So pa sa ila kuno kun magbugtaw ka kag nagbugtaw ka sa wrong side of the bed, your day is kinda ruined, no? Ang imo sining adlaw guba kag daw you're not in the mood for dancing, romancing. Pero tiyang iba niya siyempre kung magbugtaw sa aga do kanami gid, no? Kanami sa ila siniyang bugtaw kay bangod nga nagayuhom-yuhom, no? Malaya-laya ang ila siniyang guya mga kabombo, no? Parehas abi sa kay Bombo Kim, no? Ang ako si partner sa technical side. Manaya-naya kag gwapohon, no? Ang amon siniyang gentle giant, no? Ako siniyang partner sa technical side si Bombo Kim. Manaya-naya dapat ang aton siniyang itsurang aton siniyang guya, no? Ang aton siniyang pag-atubang sa iban nga tawo, no? Kay kung kaisa naga-radiates na mo, no? Kung hindi among imo siniyang modo, no? Kag kung naga-kinusmod ikaw, no? Kag daw ginkumos ang imo siniyang guya, you have the right, no? Kay basi may problema ka, o kung hindi among imo siniyang batsyag, no? Daw hindi gid manami ay imo siniyang adlaw, imo na iya, no? It's because kati hindi tanan nga panahon na maayong aton siniyang modo, right, no? Tawo man lamang kita nga kung kaisa galain ang aton si modo, irritable, problemado. Pero you know what, kung maggalakat na kita bala, no, sa iban nga mga lugar, especially sa aton sining office, kung kaisa madalata, pero sana siling nanila gani ti trabaho lang, walang personalan. So kung ara na kita sa aton sa office, you should be professional. Kung ano man din ang ginabatsyag mo, o kung ang ginadala mo nga problema, ti set aside na anay, no? Kay nagatrabaho kita. Kag ipahigad ng anay ang pag kinusmoda, o kung ang daw ginkumos ang guya, no? Kinanglan hindi man na siling nga ka-plastic sa imo or kaplastikan. Hindi. That's what you call professionalism, mga kabombo. Kay kung dalon nato ng aton sa mga problema halin sa balay, pakadto sa office, no? Madalahig ang iban, no? Naga-radiates na sa aton siniya nga palibot. Kung nagakinusmod ka dira, o kung nagapinusda ka dira, o kung nagapinangakid ka dira, irritable ka, no? Iban nga tao sa imo si palibot, no? Maapektuhan ina, mga kabombo. So better nga ti kung hindi maayong imo siniya pamatsyag ara ka lang dira,
no sa higad ti amo na pamusi-musi ka lang da kay kada isa sa aton maka-insyende man ka makabatsyag no kag kung sa ano pa sensitive. We should be very sensitive no sa aton siniiyang ka mga kauturan sa palibot mga kabombo no. And sensitivity is the key no agud nga hindi kita mag kinaburigal ti kun ara anda sa sakilid kag kun nagahipos-hipos na nadasaya nga wala man siya sa maginahimo nga malain ti okay so be it kay ti I'm sure nga parehas man sa aton may adlaw makita nga gahipos-hipos kita sa kilid mo silingon we're not feeling well or may problema kita or something bothering us no importante intindihanay kita mga kabombo pero kung ara kita sa sulod sang ulubrahan we should be very professional no. It's not kaplastikan. For me, it's not. You are just being professional sa imo siniiya nga trabaho. Am I right? Ti sige. O galing kay ti amo nang ginatuwag bala nga tawo man lamang kita, no? O bisan ano ka pa daya, si Miss Just nung kaisa, ti nagayuhom-yuhom, pero at the back of my mind, ano na tong problema ko tuhuman, no? Kag, abitado ka nami lang gid, no? Wow. Nagaano siya, nagayum-yum siya. Good morning, good afternoon. Pero sa prangka nga sugilanon, she or he is not feeling well, pero kabalo lang siya magdala. I think for me, that's not kaplastikan, no? You're just being professional, no, mga kabombo. Ati, sige, no, kabay pa nga nami ang aton si pagbugtaw sa sininga aga, mga kabombo, no? Kaya dali naman ang hapon, tunga-tunga ini, kag makabawi kita. Bawi lang no, kung hindi gid man manaming aton sining tunga sa adlaw no sa aton siniiyang pagpangabuhi today no may ara gid sa gyapon sa chance nga makabawi kita no bawi lang kita ya pwede gid no wala sang there's no such thing as the monopoly sang tao nga hindi makabawi no hindi gid pwede no so kada isa sa aton pwede gid makabawi no bangon lang kanino ka bumabangon bangon lang kag magbawi, no? Every day is another day for another chance no nga makabawi, no makahimo sang mga bagay nga makapanami sa aton siniisig kapareho, no kag matadlong nato na aton sini nga mga kapalpakan bala. I'm not only telling this to you, I'm also telling this to myself, no? Parehas kita tanan nga tawo lamang kita. So bawi lang kita. Ano man dirang imo si mga problema, no magmangin mapisan, magpanikasog, magsugod, no starting anew every day. Why not? No ang Diyos yan nato niya is a God of so many chances, no. So kinahanglan kita nga tawo, hindi kita ya maghusgar nga kung amo to siya before, amo na lang ng pananawa naton sa iya. Just like us nga hindi kita gusto i-judge, no. So amo man na ang aton sinihimuon kung anong gusto kung ano ang gusto nimo nga himuon sang iban sa imo, himuon mo man sa hindi mo man paghimuon sang iban or ano na gani. Kung ano ang imo sinigusto nga himuon sa imo, himuon mo man na sa iban no? Kag kung ano ang imo hindi gusto nga himuon sa imo, hindi mo man na himuon sa iban. Amo na lang ginatawag ati ara man na sa imo no sa aton siniya nga kung nagainintindihanay lang kita isa ka isa no malimit ang ginatuwag ba ng mga conflict no arab lang makatag kita sang liway sa aton siniya nga isig ka pareho kaangay man sa paghatag nila sa aton sang liway man sa aton kay ti hindi kita perfect mga kabombo no intindihanay amo na ginatuwag para nga maging harmonious ang aton sininga palibot. There will come a time, from time to time, pop up ang conflict, ang hindi pag-intindihan, natural na. Pero sila nga daw ginapagustuhan na lang, no? Hindi manami, no? I-proliferate natin ang ginatuwag nga good vibes, no? I-proliferate natin ang ginatuwag bala nga nami ang pagsinalayo natin, no? Sa sulod sang balay, especially, I'm talking here about the family, kay ti hindi makita kahatag sa iban, no? Mga kabombo, we cannot do that or we cannot share that to other people kung sa mismo sulod balay naton wala kita amo sina no ga kinaburigal no wala nagaintindihanay ang conflict no nagasululubra nagailinaway no nagabangigay
nagahisaay, nagaginubanay. Ti, paano ka na karon maka-live harmoniously sa pagwa mo sa inyo balay kung sa diin kang nagatrabaho kay ti mismo sa sulod sa inyo sinibalay wala mo ina yang gina-exercise, no? Wala mo ina yang gina-enjoy, no? So our family, ang aton si pamilya amo gidapat ang aton siniiya nga suguran, no? Because we cannot give without we cannot give sa mga butang nga wala man sa aton, mga kabombo, no? So kinahanglan ara ginaay sa aton, no? Ara ginaay sa aton kag ang aton siniiya nga balay amo na dira ang aton siniiya nga panugod, no? Sa sulod sang balay amo na daya. Pwede kita dira makapanugod para nga kung ano ang yara sa sulod sang aton si balay, no? Mahapos na lang naton nya nga i-impart man sa gwa sa aton sinibalay, no? If the love is love abounds, no, inside our family, we can also give that and share that and show that to other people outside sa aton sininga balay, no? If respects abound, no, sa sulod sa aton sinibalay, pwede man na naton nga mahimo, no, sa iban or mapakita sa iban kung magwa na kita sa sulod sang balay, no? Amo na ako nung ginahambal nga makilala mo ang isa ka tawo kung ara siya sa sulod sa ilang nga balay, no? Makilala mo ang isa ka tawo kung makakadto ka sa ila si balay. Ano ang iya batasan sa ila sinibalay? Ano ni siya? Ano ang pagkilala sang mga opod niya sa sulod sang balay? No, ano ang iya sinipamatasan? No, kay sometimes mahambal kita nga mayo ka lang sa iban nga tawo pero sa imo siniiya nga mga kaugalingon nga miyembro sang pamilya hindi kaya manami, no? Di kundi suli, no? So, pero iya naman na iya kung ano iya siniiya nga gusto sa iya kabuhi. Pero mo na ginahambal ko na we cannot give, no, if we don't have mga kabombo. Okay? Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 12. Yari anay hua, antes kita magpabati sa aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Sa aton sini nga Friday edition, sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, sa Studio B sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ara si Bombo Grace Lynn Lubaton, upod sa aton si winner, sa aton sinipadayon nga pagpamubo sa mga papremyo. Sa aton nagapadayon nga 1-2 panalo promo Part 21 with 6 million pesos worth of total prizes or 6 million pesos worth of kashiyahan. Kaya nga mahimuon man kita nga isa ka milyonaryo sa sininga promo. So ari anay hong aton si daily winner, no, i-award ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace Lynn, come in! Yes, Mama Jazz, live kita diri sa Studio B, sining oras, no? Kag kaupod naton ang aton sining winner, kag taga Victorias, paine siya Bombo Jazz, no? Sa syudad sang Victory. Yung kadalagan. Syudad sa pareho sa imo subong. Nagdaog ka sa aton sining promo sa 1 to Panalo Part 21 promo tatay. Si, lagay pa ka tatay? Francisco Datuon, Bombo Jazz, no? Taga-diin ka sa Victorias. Barangay 3, Miraflores Street. Oo, taga Barangay 3 ka mangitay. Oo. Hindi ka sigurado. No, wala pa siguro kasing in bala nga nagdaog siya Bombo Jazz sa aton sa pa-promo. So, tayo kadugay na ni sang imo nga pag-intra? Oo, din pasang 90. Diyos ko. 90. Grabe po. Marami nga daw. Oo, makabumbo si tatay, Bombo Jazz. Sakto ginaya, kaya ang bombo ay dugay-dugay. Alam mo, nasugot na 1966. Asa lang ako din sa Bacolod. Di 1990 siya. Oo, insakto. Yes. Bombo Grace Lynn. Oh, wala pa ko to na bata, tay. Subong, arin ako distubangan mo. Sa kilid mo, I mean, no? Oo. So, ano first time mo nagdaog kung kapila na? Tatlo na niya. Katatlo na? Oo. Hindi man hassle sa imo nga sa Victorias kapaya tapos diri kami. Hindi man ngay siyempre nga tingwa man nga makadaog ka sa mga tumos ang bumbo. Wow, very good. Di ka gahulog, diri ka man lang gahulog.
Isang last week, di ko nagulog. Oo. Isang kaginagin, padala ko na sa bata ko. Baw, kay Tiko magkato ka sa Victorias, wala ba yan mo Jazz? Una dira rin sa Bacolod City, Talisay City, Silay City, Saravia, or Ibi Magalona, Dason, Victorias. Di, lagaw na lang dala na lang lagaw. Okay, tayo nang ano to subong, kaabalahan naton. Aga pamanday ko, di. Ako nang akong Muna imo bra, dugay naman. dugay na. Ano na nga, papakyaw na? Hindi ka, wala rin medyo, Okay. Kung may cobra. Amo lang na. Oo, pero may ara pa ka ba ibang source of income? Kasi sa wawang ka, lutsanggi nga gamay. Wow, mayo. Dra mo gurugin bakal ang Nescafe or kuha lang. Pero may ka pangapi masama. Siyempre ka pangapi man takatagay. Wow, oo. May mga kabataan ta? Oo, mabilog. Tuwa ka bilog. May mga pangapoy na. Ang isa, ang subang ko. Ang kamanghuran niya? Eskwela. Ano ang iyang sining, year? First year college sa Santana, Colegio. Aba, ako sa diin ko nag-graduate. Dira man ko sa Santa Ana. So, Wow, kasi mayo kay... Manwa. Oo, kasi manuwa ako sa Just kay dara ako sa Victorias na graduate. Pero taga-syudad ako sa Cadiz. Oo. Yes, pero dugay ako na sa Victorias. Dira ka ako lang ginang nagpunto. syudad. Oo, dira ako nakakita sa nga akong kaduwang love life. Really? Yes. Pero sige lang, mamove on tatay. Ready ka na? Okay, handa na may mga kamot. Just, sariya na takaran. So, sige, Francisco. Ihanda na tay. Imong miladkid. Open arms. Okay. Ready ka na? Pwede na. Okay, sama na ko nga hatag. 100. Ika-duha. 200. Ika-tatlo. 300. Ika-apat. 400. Ika-lima. 500. Aring balde sa orokan. May unod na siya nga mga groceries worth 500 pesos tatay, no? Anong mahambal ta? So dito na paggamiton? Ay, dugang ko sa kapita sa Tianggi ni sa waon ko. Kag pamakal ko man sa mga promo sang kwan sang hindi nga mga mga Nescafe. Sa tanan nga mga POP, no? Okay, Oo. Kag maghulog kaliwat kay dako ang tsansa mo makadaog. Sang isa ka milyon. Hindi lang ginatos. Okay? Okay. Oo. Sige, pagda sila tay. Kamo man sa mga taga Victoria, sinagda ko kamo nga magpadala man sang promo sang bombo. Para kamo makadaog sang akong nagom nga premyo nga 500 pesos kag isa ka balde nga groceries. Oo. Dala mo ni tay? Dala. Of course, no? Kung padayon kang ka-entrada mo pag nga mga groceries kag syempre cash ang imo sining nga mabaton. Basta radyo. Bombo. Number 1. Yes. Okay. Madaming nga salamat kay Tatay Francisco Dato o taga Victoria City. So, Bombo Jazz. Yes. Balik dira sa imo. Maraming salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton kag sa aton sa winner. Congratulations sa kay Tatay. Kag sa inyo man dira mga kabombo, no? Pwede gi kamo sa gyapon makadaog kaangay ni Tatay, no, sa aton sa daily draw. It's because nga padayon subong sa gyapon aton siniya nga promo, no, kag sa nasiling na naton ang ginalawag subong, no, ang ginadraw subong kag ginalawag nga mga winners, no, ara na sa week number 6. Mo silingon ang aton naman sinisubong nga ginapadala within this week among aton sa week number 7. So padayon kamo nga magpadala sa inyo siniya nga mga entries for the week number 7, no, until tomorrow pwede pa, no, pwede pa kamo iya makapadala sang damo nga entries for week number 7 mga kabombo. Okay, magasugod naman kita, no, magadraw kita every day sa aton siniya nga promo next week, no.
January 9, mga kabombo, no, ara na kita ang lawagon na naton ang inyo sila ginapadala subong nga mga entries for the week number 7. So padala kamo kay damo pag ginang aton si Chansa nga magdaog sa aton siniyang daily draws, no, si tatay, no, nakabaton sang 500 pesos sa cash kag sumuman ang Baldenia ti nagabalor 500 nga pesos nga balor sang gift pack, mga kabombo, na sulod sa Balding Orocan, no? O silingon may 1,000 pesos worth of prizes nga ginapanghatag naton every day, no, from Monday until sa aton siniyang madaso naman nga week, mga kabombo, 3 times a day na naton, mga kabombo, no, nga may ginalawag kita kag padaog nga 3 ka mga winners every day. Pero sa aton sining nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki, ang aton sining nga gina-look forward subong kay nagahilapit na pero padayon sa gyapon na aton sining nga daily draws, no? Padayon na aton sining nga pagpanglawag sa mga daily winners naton kag padayon na aton sining pagpamubo sa mga papremyo every day. Okay? 3 times a day. Pero panumdom namon kamo nga naghilapit ng aton si grand draw, no? This coming January 21 ang aton siniya nga grand draw, mga kabombo. So kinanglan padala na kamo sa inyo siniya nga damo pag ining mga entries, your last ditch effort, no? Agod nga may chance kamo nga magmangin milyonaryo. Kay amo ini ang isa sa mga promos sa Bombo Radio Philippines nga may ginahimo kitaya nga milyonaryo, mga kabombo. This is already the 21st part, no? The part 21 na kita sa aton siniyang promo sa 1-2 panalo. So, bot silingon, may ara pa kamo may chance kamo nga magmangin 21st millionaire. Kay inyo siniyang ngalan mangin kabahin sa listahan sa aton sining Bombo Millionaires Club. So, entra na kamo, pamalaklon kamo sa madamong entries sa aton siniyang pamalaklon kamo sa aton siniyang mga proof of purchase, agod nga makahimo kamo sa madamong entries kag agod nga ipadala diri, mga kabombo, kag sa mga designated drop boxes naton, no, agod nga may chance kamo, dako ang chance ninyo nga magmangin milyonaryo, no? So, pamalaklon kamo sa aton siniyang mga liyave, agod nga magmangin milyonaryo. Ang aton sini-anom ka mga liyave, number 1, ang Ladies' Choice Mayonnaise Mac Reunion na with My One and Only Love, no? Bakal kamo sa Ladies' Choice Mayonnaise nga yara sa stand-up pouch o kung sachets o kung label, no, sa mayonnaise or sandwich spread. Bakal man kamo sa Nescafe, no, bango na with Nescafe, no, bakal kamo sa mga Nescafe nga yara sa sachet, no, sang Nescafe Creamy White, Nescafe Original, Nescafe Creamy Latte, kag sumuman ang sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack o kung Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Kag bakal man kamo sa Nescafe stick or ara sa pack sang Nescafe Classic, mga kabombo. Amo na isa pa ginaton kalyave for you to have a good chance, big chance to be a millionaire, no? Bakal man kamo sa mga produkto sang Orocan, mga kabombo. Sa Orocan, maayos ang buhay mo, no? Bakal kamo da sang Orocan kay may ara da nakatapik nga nga sticker, no? Kwaon nyo na ang nakatapik nga sticker o kung coupon man, no, nga may ngalan sang nakasulat ang tanan nga mga Bombo promo titles, mga kabombo. Kagasubo no, sa Silver Swan Sukang Puti, sarap asim, no? Isa pagis ang aton siningalyave for you to have a chance to become a millionaire. Ang Silver Swan Sukang Puti, no? Sarap asim. Bakal kamo sang stand-up pouch o kung sachets o kung anuman nga Silver Swan vinegar, mga kabombo, kay ang label, ang sachet o kung pouch ni mahimo naton nga proof of purchase. Pamalaklon man kamo dito ay sang mga alahas, no? Relo o kung pwede kamo kaprenda
mga kabombo. Sa R30 Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house nga ang coupon sini kag ang tanan nga coupon nga makuha ninyo sa pagbakal sang mga alahas, relo kag magprenda no amo nang inyo siniiya nga balilyave naton nga magmangin milyonaryo kamo kay amo ina ang gamito naton nga proof of purchase. Another, bakal kamo sang panyawan basta said marketing tatak magaling no binanig-banig bakal kamo dira para damo ang inyo si mahimo nga entries out of panyawan no. Bakal kamo sang blister pad o kun banig sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule agod nga may mahimo kamo nga entry gamit ang proof of purchase nga panyawan mga kabombo. So easy, so simple, ginpasimple sang Bombo Radio Philippines sa inyo sini nga pag-angkon sang 1 milyon ka pesos sang inyo sini nga pagmangin milyonaryo sa aton sini iya nga promo ang 1, 2, Panalo Part 21. Okay, nakita dira. O, sige. Remember, naghilapit ng aton siniiya nga Grand Draw January 21, 2023. And that's gonna be a Saturday, 3 o'clock in the afternoon. It's the date of the night, Hari anay ho, no? Mag-ulo-unwind kita anay sa aton siniiya nga pambukas, nga ambahanon para gid sa aton sini nga mga pinalangga, nga mga tagpalamiti sa aton siniiya nga mga suki. Para makaulo-unwind kita pinaagi sa sining matahom nga ang bahanon ginatigluhan, never change, mga kabombo, no? Produkto sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2016. Naging compose ni George V. Hoxing, agin interpret ni Romuel Hambre. I really love this song. Kailangin, one of the soundtracks, no? Bombo Rohel Esquera sa aton sini nga drama ngang Never Change, no? Ang aton sini matahom nga mga drama, ang iya sini nga background music, ang iya sini nga official soundtrack amo ang ambahanon Never Change, no? Ang ambahanon nga intro pa lamang may impact na. Bombo Rohel, no? I am a lonely boy in town waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love with baby. Wherever you are, I will wait for you. Here it is, Bombo Kim, aton siniambahanon, Never Change. Hinimo ko na para sa akong asawa. Kay siya nagapadayon nga nagigugma sa akon despite sa mga problems sa amon pagpangabuhi. Kay ini nga kanta alin gini sa akong nga balatyagon. Gani kaway pa ini nga kanta makatudok sa inyo nga kabalatyagon para sa paigugma nyo sa isa kagisa. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. Crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. I've lost my love, but baby,
Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas. Sa takna alas 2 mga kabombo, baw katahom, no? Doon na miss ko man ang ining mga ambahanon balang ti nanging kabahin sa aton siniyang adlaw-adlaw nga tanan, no? Nga ginapabati naton diri sa Bombo Radio, labi na gid sa aton siniyang nga mga drama mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, ang nag-enjoy sang mga drama kalakip ng aton si mga overseas Filipino workers, mga OFWs naton kang aton sa mga kauturan nga ara na sa abroad, nga nangin Bombo International News correspondent naton, mga kabombo, especially sa bago na natapos na Christmas around the world, New Year around the world, kang nag-enjoy gid si Miss Jazz, no, sa pagpakighinunanon sa aton sining nga mga international news correspondents labi na gido dira sa may New Zealand, no? Wala labot nga international news correspondent naton si Ma'am Jovi Amodente Sargent, no? O kung si Ma'am Jovi Sargent, no? Jovi Sargent Amodente. Okay, isati ang tutuod yung giningangalan Jovi Amodente Sargent, no? And she is from Silay City nga nakapamana sang Kiwi, no? Sa isa ka New Zealander, and of course ito nakaroon sa New Zealand kaga. Na-enjoy naton siya makabombo sa pag-share kung paano mag-Christmas kag mag-New Year ang mga Kiwis, no, ang mga New Zealanders, no, mga kabombo. So ari subong si Ma'am Jovi Amodente Sargent, ara nagalantaw. Siling Miss just watching live with you. Give my regards to your husband, Sister Sargent, and of course to your beautiful daughter, beautiful children, no? Ma'am Jovi, no, salamat gid sa imo sini nga always nga pagsuporta hasta na adalasda sa kay Bombo Daniel Lecciones sa iya sini mga programa sa especially sa Bombo Gitara kag Bombo Harana, no? Si Ma'am Jovi ara ginaya because she feels at home, no? Kon nahidlaw siya sa iya si maginikanan mga pamilya nga nabilin diri sa Pilipinas, no? Mamati lang na siya sa mga programa, mga public affairs program, mga drama, no, mga Sunday programs, kaanang isang Bombo Harana kag Bombo Gitara, no, basta ang mabatian niya ang hiligay nun, no, nga lengguwahe, and she feels at home already, no, kag makuha ang kapungaw, kamingaw, kahidlaw. Am I right, Ma'am Jovi? Mami? Sige Daso naman Ma'am Jovi, pero kung may mga big events dira sa New Zealand, ikaw ginada ka ibang paginaton nga mga Bombo International News correspondents sa New Zealand, ang aton siniya nga gina-contact. Madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan. Mga more or less siguro mga lapit 70, no, ang aton siniya nga mga na-contact live and direct from where they are. Sila nga pungsod mga kabombo, nagkalilain nga pungsod, no, nag-share sa ila siniya nga mga eksperyensya, no, mga kabombo. Ti wala labot sina iya, ti pwede na naton sila makatawagan, no? Anytime parang magkahatag sa aton sa mga big news mga kabombo kaangay ni Sir. By the way, si Sir Jeff Vinas Lagos. Sir Jeff, salamat gida. Kapon do nagakatulog pa to siya. Pero lapit lang siya sa may St. Peter's Square, no? Lapit lang siya sa may St. Peter's Square, dito sa may Vatican, rason mga ti. Lakata lang to kay perti to katama ka traffic, no, sa funeral ni Pope Emeritus Benedict XVI yesterday mga kabombo, no? Si Sir Jeff Vinas Lagos, thank you so much, together with Ma'am Jocelyn Tupino. Si Ma'am Jocelyn makadto patutani o galing kay ti naga-duty. So pareho sila ni Sir Jeff nga nagkadto sa St. Peter's Basilica sang ara pa lying in state, no, ang aton siniya nga Pope Emeritus, no, naglantaw sila dito, sila pareho sila ni Sir Jeff nga nakatigaan nga makalantaw sa kadapusan nga kay gayna, no, ang haya ang bangkay sang nagtaliwan or ang bangkay sang Pope Emeritus Benedict XVI mga kabombo, no. Thank you so much Sir Jeff Vinas Lagos and Ma'am Jocelyn
Tupino. Ati sige. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna nga las 2. Ari anay ho, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang kahapon lamang today in history, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Dumduman nyo kung ano ang special occasion today, no? January 6. Basta petsa 6, no? Sa bulan sa Enero. Ano abe? Abe may madumduman ka mo, kay daw sa uli daw ginalainan niyang petsa, pero originally amo ginayang petsa, mga kabombo, no? Sa Christianity. Diri sa aton sini kahapon lamang today in history. For your information, today is Happy Three Kings. No, Happy Three Kings, Bombo Kim. Happy Three Kings, Bombo Macy. No? Kag Bombo Anne-Marie, Bombo My Happy Three Kings. Sa aton sini world history, amo ni siya ang subong adlaw, Enero 6, no? Base sa aton nga namatan katapusan, no? Amo ni usually ang katapusan nga adlaw nga ti ma-enjoy naton ang aton sa mga dekorasyon pang Pasko, mga Christmas decors, no? Mga New Year's decors, no? Subong nga adlaw. Buwas kakasunan ni kay tapos na. No, ang holiday season, pero iba niya the whole year. Pagusto kami ya. Kung amo si Christmas lights ya, bugos nga tuig kay ginagamit mo na namon bilang pampapulaw sa gwa, no? Especially ang namin subong sa Christmas lights, no? Kaya ti, ng solar. No? Wala ka na dasang gastuhon nga kuryente, no? Kundi solar na, no? Kanami, no? O, ti, sige, bilang ila siniiya nga pulaw kung gabi para nga ti masanag ang gwa. So, world history naton mga kabombo, for your information, FYI, subong adlaw, Enero 6, base sa aton na mataan, ginaselebrar subong Enero 6, ang Epiphany, no? Epiphany o kung Feast of Epiphany o kung Three Kings Day. Happy Three Kings, everyone. Labi na dito sa may Western Christianity o kung pwede man, ini matawag nga Theo or Theophany, no? Sa Eastern Christianity. Isa ka Christian feast day that celebrates the revelation, no? Revelation or the Theophany of God incarnate as Jesus Christ, no? Sa bahin sa Western Christianity, ang ini nga kafestahan, mga kabombo, no? Ang naga-commemorate principally sa pagbisita sang tatlo ka mga mago, the three Magi's, no? Ang three kings, mga kabombo, no? Ang three wise men, no? We three kings of Orient are bearing gifts. Amo na, ang three kings. And in some traditions, celebrated as Little Christmas. Amo ni subong ang katapusan nga adlaw sa holiday, kag sa iban ginakabig ini nga Little Christmas, no? Moreover, the Feast of the Epiphany in some denominations also initiates the liturgical season of Epiphanitide, mga kabombo, no? Sa tagsa nga mag-abot ang karon nga petsa, Enero 6, ti amo na. No, ginaselebrar naton sa bugos sa libutan, labi na gid ang mga tumuluo sa simbahan Romano Katoliko, ang Feast of the Epiphany of our Lord Jesus Christ. Kag sila siling na naton, traditionally, no, petsa 6 sa Enero, ginahiwat ang karon nga selebrasyon nga ginatawag man Three Kings or Three Magi's or Three Wise Men. Apang mayara mga pungsod nga nagasaylo sang kafestahan sa iban nga petsa mga kabombo sang karon nga bulan, no? So humalin sa petsa 2 tub 8, no? Pwede man nga ti ang Three Kings nila sa iban nga pungsod yang Three Kings nila ya January 2 o hindi gani ang Three Kings sila January 3 or hindi gani January 4, January 5, January 6 nga amo niya ang traditionally ang aton sinamatan subong gid ang Three Kings or January 7 or January 8 mga kabombo, no? It's either January 2 until January 8. Ang Epiphany isa ka Christian feast day nga nagaselebrar sang revelation sang God the Son bilang isa ka tawo pinaagi kay Jesucristo kag ang pagbisita sang biblical Magi o kun ang tatlo ka hari o kun wise men nga sanday sino ganing tatlo ka hari bombo Kim, no?
sanday Melchor, Gaspar, kag Balthasar, no? Nag-offer sila sa ila si mga gifts, no? Sanday Melchor, Balthasar, kag Gaspar, nag-offer sila, nagbisita sila, kag nag-offer sila sa lapsag nga si Jesus nga nabutang iya o kunyara sa nagahigda sa pasungan mga kabombo, no? So for many Filipinos, ang Three Kings today, January 6, no? Feast of the Three Kings marks the end sa nasiling ko na of the long Christmas celebration in the country, no? Liturgically, however, the joy season officially ends next Sunday, abi, mga kabombo. Depende, no? Depende sa bahin sa mga kasimbahanan kay amo man ini ginatawag man ini gani nga baptism of Jesus, no? Three Kings Day, ginatawag man ini sa iban nga Denha or Little Christmas or Theophany or Timkat or Reyes, no? El Dia Reyes, no? Ang Reyes king mo, no? Mga kabombo. So may sa pag-observe sang subong adlaw may mga church services, may mga ang iba niya may mga sa iban nga pungsod may mga winter swimming, chalking the door, no? House blessing, star singing, mga kabombo. Kag ang significante sini sa bahay niya sa mga tumuluo, no? Sa mga Christian, mga kabombo, sa Eastern Christianity, specifically, ang pag-commemorate iniya subong adlaw sang pagbaptize ni Jesus, mga kabombo, no? Sa Western Christianity, ang commemoration of the adoration of the Magi, mga kabombo, with subordinate commemorations of the baptism of Jesus and the wedding at Cana, mga kabombo. Amo man ini mga significant events subong adlaw January 6 sa bahin iyan niya sang Gregorian calendar ang January 6. Sa Gregorian equivalent of Julian calendar no January 6. Pero sa ano naman niya sa may Julian calendar January 19. No sa iba naman niya second Sunday after Christmas ang magkapungsuran no nga wala sila isang ginatawag mga holiday of obligation. So, ara ina iya nagkatuon sa ikaduwa nga Domingo sang sa ikaduwa nga Domingo sang karon nga bulang after gid sang Christmas, mga kabombo. So, it is annually no gina-celebrate ang iniiyang celebration subong adlaw no ang Epiphany. Dumduman ko tuod niyang ambahanon bala. We three kings of Orient are, bearing gifts we traverse afar, field and mountain, moor and mountain following yonder star. Oh, star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading still, proceeding, guide us to thy perfect light. Muna ang ambahanon sang Three Kings, mga kabombo, no? Sa bahin sang aton siniyang paghiwat subong adlaw, Three Kings, January 6. So, ang buhay ito mga kabombo aton sinikapon lamang today in history. Ang Three Kings celebration that is today, no? Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom, magabalik kita mga kabombo, upod na sa aton siniyang pagbasa sa inyo sining mga sulat, pagkatapos gid lamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. By the way, antes man naton nga basahon ang kasaysay ni Benji. Benji is 29 years old sang Silay City, no? Ang kasaysay ni Benji anuman, no? Masubo man, no? Sa aton siniiyang nga mga nagapadala dira. Padala na kamo ang hambal ko gani, no? Dugangan tang akon sige pangayo kay tapos naman ang holiday, no? Today is the last day, January 6. Naghambal ko kon may ara kamo sa hindi malipatan nga kasaysayan, no? Mga eksperyensya sa kabuhi sa nakaligan nga mga tuig sa bulan sa Disyembre. O pwede sa December 25 or anuman nga petsa sa bulan sa Disyembre. Mga previous years kung may ara kamo sa mga eksperyensya sa kabuhi nga hindi nyo gid malipatan nga grabe blang impact
sa inyong siniiya nga kabuhi, no? Kagindugangan ko pagid kay ti nag-ano kita sa New Year, siling ko kung may ara pagid kamoy nga eksperyensya, hindi ninyo malipatan no nga natabo mismo sa adlaw sang bagong tuig. Tiga pasalamat kita kay madamo ang nagapadala sa ila sa makasaysayan. Kag gindugangan ko pagid ina mga kabombo, no? Kung sino ang may mga eksperyensya sa nakaligad nga tuig 2022 from January 2022 until December 2022. I'm sure may ara kamo dira sa mga kasaysayan, mga eksperyensya nga hindi nyo ginmalipatan. Aber, isaysay na agod nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, agod nga napusla naton mga kabombo. Wala man kita sang promo diri o kung wala man kita sang premyo, importante mausar naton, mapusla naton ang mga nagliligad naton nga mambal naton ti nagligad na. Let bygones be bygones or past is past. Pero sa gihapon mga kabombo, no? Kung dumdumo naton kanugon bala kung may ara man na kita sa mapulot experiensya, aber why not share mga kabombo, no? Si Benji is 29 years old sang Silay City mga kabombo. Pero antes pa man may nagpamangkot diri sa akon ho. By the way, sa kay Mommy Emmy Nalagon. Mommy Emmy, Happy New Year. Sa aton siniiya nga mga dear listeners. So no, sa kay Nanay Linda Cayetano, Happy New Year. O kadamo gid diri sila kuntani o naga-pariser ka naga-pag-greet no sa Happy New Year. May namangkot Miss Just sa imo sini nga today in history. Ano to ang mga regalo gani sang tatlo ka mga wise men? Sing ko tuod do wala ko baya na wala ko na hambal bumbakim no. Well, ang three wise men o kon mga mangin alamon o kon ang three Magi's or the three kings mga kabombo no. Pagkakita to niya sang star no, sang star Christmas star na nang may ara nagaginhimuan kanta no. Pagkakita nila yati nag-traverse to sila agin tultol ginila si Jesus Christ ang bagong bunaga si Jesus because they want to honor and worship Him. Pinaagi sa ila sini tatlo ka mga regalo, no? Pagkakita nila, pag-aboto nila sa pasungan, nagluhod sila dayon niya. Simbolo sa ila sini nga pagrespeto sa bagong bunag nga si Baby Jesus, mga kabombo, no? The Magi knelt down for the Baby Jesus and offered Him gifts. Ara na mga kabombo na pagkit sa aton sinibalaan kasulatan sa Dios no sa Holy Bible, no sa Holy Scriptures, sa Book of Matthew, ara na siya mga kabombo, no. Nag-offer sila sa ano gani, no, ginpamangkot diri sa isa naton ka i-texter so ang aton siniiya nga nagalantaw sa Facebook Live man sa YouTube channel. Amo ini ang gold, frankincense and myrrh mga kabombo. Their gifts. These are the gifts of the three Magi's, no? So, ang bulawan, ang frankincense, kag ang myrrh, mga kabombo. May mga anonimo, may mga simbolo ni kung padalma naton ang ining tatlo ka mga gifts, mga kabombo, no? Sang aton siniiya nga mga tatlo ka mga Magi's, mga kabombo. Ang ila sining gin-offer, no? Ang frankincense to offer have I. Incense owns a deity nigh, prayer and praising, voices raising, worshiping God on high. No, ara mo na sa kanta nga with three kings, no? Myrrh is mine, its bitter perfume, breathes a life of gathering gloom, sorrowing, sighing, bleeding, dying, sealed in the stone cold tomb. Glorious now, behold arise, King and God and sacrifice. Alleluia, alleluia, sounds through the earth and skies. Kaya muna da, ang ila sining again offer mga kabombo, no? Sa ila, sa pagkakita nila sa Star of Wonder, Star of Light, mga kabombo. No? Star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. So gold,
frankincense and myrrh. Amo nang sabat ko sa imo, no? Nagpamangkot diri kung ano ang gin offer nga halad, no? Sa tatlo ka mga mangin alamon, the three kings or the three magi's, mga kabombod. Ang gold, frankincense, and myrrh. Sige, ari na karon kita mga kabombo, no, sa aton siniiyang pinaka-menu ang inyo siniiyang kasaysayan. Sa nasilin ko ng aton si letter sender is a he, no? Male, ang yan siningangalan si Benji. Benji is 29 years old sa Silay City. Ang kasaysayan ni Benji bilang sa Batman, sang akon siniiyang ginahingyo nga kung mayara ka mo sa hindi malipatan nga kasaysayan, no? Sa bulan sa Disyembre, sa New Year or sa Christmas Day. Pero ang kay Benji ni natabo ini sang sa New Year's Eve, no? Samtang manog tabok na bala or manog bulag na ang tuig, no? Like for example, sang 22 manog 12 midnight, no? Kag 23 na kita. Kay Benji, natabo ini mga kabombo, no? Suno pa sa iya 9 years ago, no? Subong 2023, 9 years ago, mga kabombo, no? Manugtabok to ang tuig. So sa New Year's Eve, amo ini ang iya siniiya nga hindi gimalipatan mga previous years mga kabombo, no? Kaya Miss Just hindi ko gini malipatan, no? Kay manog New Year na ini sa natabo ang akon si kasaysayan, no? So, ang kasaysayan ni Benji iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. So, sa kay Benji, no? Ang iya siniya kasaysayan, iyagin suguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, kag sa imo sini nga mga avid listeners, kag isa na ako dira ang imo sini nga avid listener. Yari kami Miss Jazz nagapuyo sa may Silay City. Ang amon sini nga pagpangabuhi, Miss Jazz, no, sang pamilya ko, simple gid lamang, no? Pero simple pero close-knit kami nga magpamilya, no? Both sides gid ang pamilya sa akon siniiya nga amay kag ang pamilya sa akon siniiya nga iloy. Amo nang rason ko nga asang nagpakasal ako, Miss Jazz, sa prangka nga Sugilanon. Sang nagpakasal ako, siling ko, promisa ko sa akong siniiya nga bride, nga siling ko, himuon ko gid ang tanan. Sa imo sini nga bulig, no? Siyempre, nag-istoryahanay kamo, samtang nagapungko kamo sa tunga, samtang nagapadayan ang seremonya, ga promisa ako sa akong sini nga asawa. Ati siling ko, ang akong siniiya nga promisa sa imo, bilang paghatag sa imo sang respeto bilang akon siniiya nga manog wife na kay wala pa kami to na basbasan Miss Just ka ginhambal sang pare nga you are now a husband and wife, no? Kay ginaistorya ko siya samtang gapungko kami para nga daw ka ano nga daan sa amon ka daw ginakulbaan kami para nga daw madulang amon siniiya nga kakulba. Samtang ang napadang seremonya, from time to time, nag-istorya kami. Dito mismo sa tubangan sa altar, ginambalan ko ang akong siyang asawa nga, himuon ko ang tanan nga, pagi-abi sa akong man siniiya nga ginhalinan nga pamilya, no? Sa akong sinanay kag tatay, kabalo ka man, kilala mo man amon pamilya nga ti, close kami tanan. Nagailinaway man, pero close kami tanan. So, amo na akong promisa sa imo, nga ti, amhon taman na sa bulig nimo,
amunta ng aton si pamilya mangin mabakod kita, no? Pangibabaw ang pagpalanggaaday, ang pagrespeto sa isa ka isa, kagkabay pang matuman naton ini. Nagyuhuman ang akon siniiya nga bride, so beautiful bride that time, Miss Jazz. At isiling niya, oo, himuon ta ini niya, mati na taho sa pare. Kaya hagay ko siya abi ka, do ginaulit ko siya bala, Miss Jazz, kay do mahibi na siya ang akon siniiya nga ginapulupunggan nga luha gani. Wala ko samtang nga ga-enter siya while she was walking down the aisle. Kaya ako daw mahibi man pero ginpunggan ko pero nagibig siya sa tunga-tunga. Kaya mo to, parang lingawon ko siyang ako si bride nga mong ako sininangin asawa, Miss Jazz. Ano man siya sa ako, nagpromisa sa ngati, buligay kita. Pero abi mo bala, Miss Jazz, no? Sa amon siniya pag-asawahay ti. Bangod siguro kay ti tao man lamang kita. Amo man nga mga pagtilaw ang amon sininga na agyan sa akon sininga asawa. Kag isa na diri sadtong time nga manog December of 2014. Bali natabo ning ako si hindi malipatan, hindi gid New Year, Miss Jazz, mo suno sa imo sini request, no? Pero natabo ini mga antes pa man, no? Antes pa man mag New Year or New Year's Eve bali, Miss Jazz, sa agod nga i-welcome ang tuig 2015. Ti isa amo to, Miss Jazz, nga tuig 2014. Siyempre, ang tanan na nga masadya kag ang tanan niya ti nagaprepara na sa Christmas kag sa New Year. Ti isa amo to nga panahon niya, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, problemado to ang amon siniiya nga relasyon sa akon sini nga asawa. Kaya ang pinakarason, Miss Jazz, ti ako lalaki. Ang pinakarason, hindi ako ya, Miss Jazz. Hindi ako, kundi ang akon sini nga asawa. Wala ko lang gani, Miss Jazz, sa ginhingad lang. Antes pa man, sang December of 2014, may paghinuring-huring na bala, Miss Jazz, nga ti, hindi ako ang nagabisyo. Sakit man ang balon, Miss Jazz, pero may nabaton ako nga mga bulubalita, antes pa man sa bulan sa December, sa 2014, may nabaton ako nga bulubalita nga nagapakikita ang akon siniiya nga asawa sa iya sininangin ex-boyfriend. Isiling ko, nagakadlaw lang ko gani kay ang akon siniiya nga ginapatihan kag sanggib pamangkot kong asawa ko. Di syempre ang asawa ko ya, Miss Jazz, amo na ginatuwag balangati. Kung may trust ka mo sa isa kag isa, hindi ka mo ya magdali-dali pati sa hambal sa iban kay ti kalabanan nagapangguba malang na sila, Miss Jazz, ang relasyon. Pero sang ulihi, Miss Jazz, sanggib pamangkot kong akon sining asawa, naghambal siya nga ti hindi ka na magpati kay ex ko naman to kay Miss Jazz, sang nagpakasal kami sa akon sining asawa, ginsugid niya na nga may ara gin man siya boyfriend before nga luyag-luyag gid siya. Kaya ako man, may ara man ako, I have my own story man nga ginasugid sa iya. Tigin namon sa isa kay isa, wala man kami sang lipdan, abi, or wala kami sang may ginalipod, wala kami sang may mga gintago, sing namon ti istorya ta naman istorya ta ni ka i-share ko ini sa imo siya amo man, ay ti pass is pass naman, no? May ara man ko gani, Miss Jazz, pareho man lang kami. O galing kay ang malain dira do samtang nga nagadugay kag Disyembre na to, Miss Jazz, do nagadamo ang mabatian ko bala. Ito syempre kon balandra gid man kamo abi, kon sining ko kun tuod gid man, di may makakita gid ja nga amo na nga naga-date kuno sila, nga nagapakikita ang asawa ko sa niya ex-boyfriend. Di syempre, Miss Jazz, bilang bana, ti apektado gid ko. Pero sa nasiling ko nang akon siya patihan ng akon siya asawa. Una, gin-deny niya. Kag sunod pa sa iya, ti wala naman kami tuya. Ari di siya, ginako sang asawa ko, ari di siyang akon sininga ex-boyfriend nga ti amo gid ang naluyagan niya to sang una, to daw patay-patay luyag gid to siya.
Ari di siya kay bakasyon, no? Taga Silay man, Miss Jazz. Nagbakasyon, pero ti mapauli man siya. Wala man kami gani kakitanay. Suno pa sa iya. Ti, syempre, Miss Jazz, kampante ko nga ti, wala sila wala, hindi matuod ang duhol sa akon nga mga bulubalita. Kado kadamo, nagig kuno sa nakakita sa ila. Sang nag-December, ti okay mo lang kami, Miss Jazz, no? Ang akon sining pamilya, ti sala siling ko na gani, close-knit kami nga magpamilya. Sa ila man, tabok-tabok man lang kami iya celebrate sang Christmas sang 2014. Pero sang naghilapit na ang December 31, Miss Jazz, kag sa amo to nga panahon ti syempre ang celebration ara na naga preparasyon na. Pero antes man permi ko lang ya mapiaran nga asawa ko. Wala sa amon diri balay kag hambal kuno ara sa Bacolod nagapamalaklon sa mga lulutuon para sa Christmas or sa New Year's Eve kasi New Year's Day. Kung ba kapila na iya ka gid kadamo sang kwarta kati sa akon man sa Miss Jazz ka pangayo sang inugbakal sa amon sin iya nga para sa medianoche. Ang ako na ni Miss Jazz nga hindi ko gid malipatan. Imbes nga sa December 31, ati mapuli siya kay nagpamalaklon dira sa kuno sa Bacolod. Baw, nakibot gi ko Miss Jazz. Kaya ang akon siniiya nga tiya nga daw may pagkamarites man. Kasi rin ko daw wala pa si mama niyo how. May duha kami kabata, Miss Jazz, gagmay pa. Siling ko wala pa si mama niyo nga wala sa kaabot. Maluto pa siya para karon sa gabi sa aton si medianoche. Miss Jazz, sa gabihan lang ang asawa ko. Wala gid kaabot. Galalain ko syempre aram lang Miss Jazz nga New Year's Eve pagkaaga bagong tuig. Ang samo sang kakulba ko basi may natabo siya nga malain. Ti gahambal ko gani nga ipapulis na naton, i-report naton, makadto kita sa Bacolod, nga manggita sa iya. Kaya wala gid kami bisan communication, wala gid Miss Jazz. Wala ni hoy ni hay. Ti ang tiya ko niya nga sang ulihi nagkadto sa balay. Siling niya diin niya ang imo sining nga misis. Siling ko amo na gani chay kay galalain nagid ko mo wala pa siya kaabot maluto pa. Siling ay abi ko anay gani iya kabalo ka at tuto siya sa Bacolod nakitaan ko siya. Sa isa ka mall. Abi ko anay gani iya ikaw to ya kay do amo-amo ang bayhon mo. Bo, nakibot pa ko doon natukya baka ko siya dughan. Nasalaan pa ko niya ako. Kahit nagambal man na before Miss Jazz ang ako. Hindi ginangot-angot ko lang ako siya nga wife. Iya siling nga ex-boyfriend nga patay luya gid siya siling niya. Do amo-amo ka mo to bayhon or amo-amo ka mo to lawas. Inyo si buhok do amo-amo magtulo taliko do ikaw. Amo na Miss Jazz. Naglalain gid ko. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz. Sa malipot nga pulong. Amo na hindi ko gid malipatan kay nga ahay. Nag-date, nagpakikita ang ako si asawa. Kag suno pa sa iya sang uli sang nagburukan na wala gid siya Miss Jazz, nag-abot siya kaagahon na. Naghambal siya sa akon. Siyempre Miss Jazz, big deal gid siya para sa akon sa amon. Ang pamilya ko daw na luoy man sa akon. Kay suno pa sa iya, nagpamalaklon gid man siya o galing kay nagkit-anay sila kuno. Ginhagad siya sa iya sini nga ex. Hasta na lang ati naggabihan sila. Sisin ko diin ka mo nagkadto. Nag-istoryahan. Nay man lang kuno sila Miss Jazz sa isa ka lugar. Ay hindi man sila nga nagsulod sa isa ka hotel or motel. Kuno nag-istoryahan. Nay man lang sila kuno kag nagprangkahan nay. Sa ila sini iya nga feelings nga ako no nga wala, may issue sila Miss Jazz, mga hanging bala. Tigin periodan, gintuldukan, malang kuno nila to. Pero syempre Miss Jazz, ang amo nga hitabo, nga hindi ko gin malipatan, no? December 31 of 2014, manog 2015. Tumakon mo na. Big deal para sa akong lain nakapuli ang imo sini iya nga misis kay nagpakikita siya sini nga ex-boyfriend kag gimpatihan ko siya Miss Jazz kay suno sa iya na nga man siya sang pasensya sa akon nga ti amo ni igin
butangan lang namon period ang amon siniiyang hanging nga relasyon nga wala kuno sila sang period, wala sila sang katapusan. Bali luyagay gig sila katama, nakaibalo ako sina, kung nakaibalo man ako nga daw wala naman ang bala kay daw may circumstansya nga natabo nga wala sila iya formal nga nag-break up, asa nga nagkilalahay kami. Tiyan mo na, Miss Jess, ang akong hindi ko gid malipatan no nga manog New Year na kay ti para bilang bana kag may bata kami. Ti amon ang natabo sa amon. Bisan ako si pamilya, Miss Jess, sabi mo nag-worry gid kag nagidako na nga issue sa amon. Pero sa ulihin na ano ko man natungkad ko ang ako sining asawa, ati amo man lang tong ila siniginhimo nga gimplastar nilang tanan, no? Ang ila si mapamangkot sa isa ka isa anong natabo amo to hasta nga ti gintuldo ka nila. Kay ti ang iya sini nga ex-boyfriend nga luyag-luyag gid siya. Abi mo, Miss Jess, amo man may pamilya naman. Yung galing kay amo na nabalang issue nga nag-upod iya ang akon siniya nga asawa sa ex-boyfriend nga samtang nagarinabuab na nga New Year's Eve na. Maayo lang kay ti gindulong mo siya kuno kag amo to nakapuling akon siniya nga asawa. Una-una ti syempre inaway gid kag syempre ako nga bana ano bala nga ang imo sini nga daw pagtampala sa imo nga bana ka ang asawa mo. Mabakalan to pagkaon para sa New Year ti amo na ang natabo. Amo na, Miss Jess, pero ti all is well naman sa amon kag karon okay gid kami sa akon sining asawa, no? Ti amo lang ang akon siniya nga mapaambit ang akon sining nga New Year's Eve nga hindi ko gid malipatan kay amo na ang natabo, no? Ang tagpadala si Benji, 29 years old sang silay. So, since wala kita sang panahon makabombo, no? Benji, ang importante landa nga ti natadlong ang tanan-tanan. Kag kamo mismo man sa imo sin asawa, wala man kamo iya abi nagbulagay, pudto to yan lang grabe nga grabe nga hitabo, no? Especially on your part as husband, kag sa bugos nga pamilya, di dala pa to ang basin hadlo ka basi may natabo sa imo asawa, no, mga amo na bla, pero ti at least nangin nangin honest man ang imo sini nga asawa. Importante da nga wala na sang issue kay ti natuldukan nila, no? Ginatagan sila sang chance, no, nga matadlong kag maperiyodan ang ila sini wala natapos nga relasyon. Pero at least kamuya okay na gidya subong. Amo na importante, no? No, ang ginatuwag bala nga open communication is a big thing for the relationship of husband and wife. Kag ang pag-insyende, kag ang pagpangayo ay sang patawad. Dako ginang abagay. Wala kita sa panahon makabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari anay, akon si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Matthew chapter 2 verses 1 to 12. Nagasiling, sa nasiling ko na, subong is 3 kings. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary. And they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold, and of incense or frankincense and myrrh. No, amo subong aton siniiya nga Bible story na nag-end subong adlaw 3 Kings. Nakita sa panon is bye-bye time na inisigapon nyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang Ermitaña. Ako si Tuyang Ermitaña. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay na, ano ni man? Nga wala na sang martayulit, ho? Ako hala! Nga nagpamutang ka sang martayulit, Pilimon? Ginkaros ko abe ka kuring mo. Ano nga ginkaros ka sang aton kuring man? Kagin pang utdan ko to yang iya nga kuko. Animal ka gid Pilimon, no? Kayo gid si imo magpanunto. Agay!
Dira ka lang. Hulaton mo nga makatapos kami kaon ni Pipa. Kag pamudyoton mong momho para nga may kanon ka. O sige na, Pipa. Ubusa na kaon ang pansit nga ina. Nanay ka. Kay namit. Tunto ka, ha? Pahalinon mo lang ako kag manaog ka man. Mabusan ni ko ni kanan kanon me. Ay nga, ahaw. Gutom na gid, haw. Pwede mo man na nga makaon ang hulin mo? Ay, Pipa, binan mo ko na. Ubusa na, Pipa. Ubusa! Huling, Kingkoy, gintawag ko kamo kay may hambalan kita. Ano ina si Alvina? Libakunta naman si Chatagoy! Oy, Kingkoy, wala kita nagapanglibak, ha? Kag hindi pag ihinambit ag buklan nga ina. Si Mat-Anya? Hindi naton pag ilakip si Matan, kay man palalagaw. Kag isa pa, loyal gihapon ina siya kay buklan. Di, anong hambalan naton si Alvina? Dason nga si Mana, birthday ni Lolo Mores. Ay, ba't di tagalingan na bilhin si Lola Mores? Hataga naton siya sang birthday party huling. Para bala makasiling siya nga wala man kita nagapabaya sa iya. Husto ina si Alvina. Kinahanglan, hataga naton sang pagtamod ang tigulang. Hindi na yung tigulang si Lola Mores! Kag nga nakasiling kasi na Kingkoy. Saling Lolo Mores! Karabaw lang ko nung nagatigulang! Ang hambalan ta subong, amo ang aton irigalo sa iya. Oo, si Alvina. Patod nga malipay gid sini si Lolo Mores mo. Ote, ano ang irigalo ninyo sa iya? Ano abi kun regaluhan naton siya sang teddy bear? Teddy bear? Nagbuang ka na bala? Ano niyang teddy bear nga ina? Basi na uman sa iban nga naglain ang ulo ni Lolo Mores. Ang maayo pa, regaluhan naton siya sang jewelry box. Kagano ni Lolo Mores ina, Chay? Basi kung sudlan pa niya na sang basura. Regaluhan ta na lang si Lolo Mores ang regalo. Nga parehas ang inbakal sang ako na bigo sa iya, Lolo. Ha? Ano ina Kingkoy? Napkin! O kundi gani, diapers! Diyos sa gago ka bala Kingkoy mo? Oo man,
hambal mo, Kingkoy. Baklaan ka na lang si Lolo Morris ang Walkman. Mayo na, kay samtang nagapamati siya. Nagasaot pa siya. Uy, maayo. Maayo inang naisipan mo, Kingkoy. Nga Walkman ang aton irigalo kay Lolo Morris. Maayo pa si Kingkoy. Nakahibalo pa siya sa irigalo para kay Lolo Morris. Matan, may ano dira sa balay ni Baricoson, no? Nga may mga pahabok dira? Birthday ni Lolo Morris, ah. Ha? Birthday ni Lolo Morris? Nga may pahabok pa yung nagakabit? Ambot ay. Kag anong ilahanda? Kuhan ko no, Chutagoy. Litson, dason mayroon dalya pa. Ano? Nga may rondalya dira? Amo na ko doang makanta sa happy birthday to you. Bonggang birthday ni Lolo Morris sa ginatang ni Jalbina sa Yacho Tagoy. Hindi pa rin sa imo nga kung mag-birthday ka. Dayon mo lagaw. Tapos, masugbalang kita bukaw-bukaw. Dason, mainon man ta sang soft drink ngang baho. Daw, inagsapan sang tubo. Hoy, Matan. Nakaibalo ka kung nga nagpa-birthday si Baricoson? Para ipakita ina sa aton nga makasarang siya kuno abe? Ako? Ay di tabo man. Kag nga hindi ko na masarangan, ako pa. Pero hindi ka magpalibog, Matan. Kung mag-birthday ka, makuha tayo artista. Artista? Kag samtang nagasaulo kita sa birthday mo, ang ma-entertain iya sa mga tao, artista, kag dason, mahiwat kita iya sa raffle. Abaw ah! Kag kabalo ka kung anong premyo, Matan? Auto kag kwarta nga 1 milyon. Wow! Abaw ah! Daw star bagansa nga akong birthday sa Tagoy ba? Oo Starbagansa na bubunansa pa. Anay kagali? Imbitado ka na? Oo ginimbitar ko ni King Koy. Ate sige, tambong tumatan. Kag isoksok mong imubayo nga damo bulsa ha? Kag butangan mo dayon sa pagkaon ang mga bulsa mo. Wala ka gani dala karon tapos sagid sa akon. Dapat salbaron mong aton panyaga. Wala makaibalo si Baricoson nga nagalingling ako sa may buslot. Uy, abaw, damo tao ba? Oh, si Lolo Morris, oh. Gapungko sa may bangko. Abaw,
Kag sa atubang niya may cake ko. Sus do bata kadako nga cake ba? Lulo Mores! Oh, Kihara ng cake karon dugay-dugay, ha? si Baricoson, no? Kay samtang nagakihad ka sang cake, kudakan ka. Aba. Para ba lang may dumdumon kita sa imo birthday nga bungga kaayo? Oy, oy, oy! Kudaker! Kudaker! Kaayuhang pagkuha sang retrato, ha? Kinahanglan madala ang mga balloons nga ina, kag kinahanglan madala pagid ang mga pagkaon nga ara sa lamisa. Sus, grabe si Baricoson, no? Iya tanan kumpas ba? Uy, baw, grabe mas si Baricoson. Kinasuksok iyang mga borluloy, oh. Din si Matan man. Uy, atugal si Matan, oh. Uy, nagaano na sa man? Uy, nagatiid sa gali sa litson. Aba, mayo tani kung madali ni Matan ang ulo ka litson ba? Kung madali niyang ulo sang litson, buhato na mo nina nga litson paksiw. Sa sinaisa kasi naman nga hindi kami makatilaw bukaw-bukaw. Kudaker! Uy, Kudaker! Kaayuha nga hindi madala ang balay sang amon kasilingan, ha? Uy! Man, kalaw ay tulukon! Adagoy! Kabalo ka! Busluton ang balay sang amon nga kasilingan. Karon, magguba ang amon pagpagwapa? Kung madala ang iya nga balay? Pasalamat ka lang, Baricoson. Kay imbitado dira si Matan. Pero sige lang. Andaman mo lang, Baricoson, ha? You now, tomorrow, me. Migo Morris, kasadya gali sang birthday mo, no? Ano nga sadya man? Iya man lang to tanan kumpas ni Albina. Ote, ano ang birthday gift sa imo? T-shirt. Dala na to kuno Paskwa. Hindi Pasko ang ginadalian sang tao sa buong Migo Morris. Ay, ano man gali? Eleksyon? Ay, wala pa gani mahambalan kung sino gid ang mapadalagan sa dason eleksyon. Ano nga wala? Subong pa lang, may nagboto na eh. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho suno sa pagtuon. Paradio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy.
Bahin sa nagligad, nagpangako si Kiri Pulis kay Manang Kari nga regaluhan ini sa iya birthday. Kag amo na lang ang katingala ni nanay nga may nag-abot nga isa kadako nga karton nga ginatuwangan sa pila ka tao. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nay, wala man ako sa napaabot nga regalo. Di bingalan man to ang imo regalo nga happy birthday, Kari. Ha? Nay, pasudla abi. Ati hoo, Oy, mga toto! Ipasaka na lang ninyong regalo nga ina. Dalaan nyo diri sa salas. Ma'am. Basi hustog sila ni Kerry. Napadalaan niya ako sa regalo. Ay, makadto ako sa salas Ara na ma'am, naplastar na namon ang regalo. Malakad na kami. Dali lang. Ma'am? Sino nagpadala sina? Si Kiri Pulis. Wala gid ako magsala. Ate, thank you gid ha. Wala sang kaso ma'am. Jom, dali. Ato na sila. Dali na anak. Buksin ang regalo mo. Kahitan awo naton kung ano gid ina. Nga akadako gid sang kahon nga nasudlan sinahaw. Ano na? Washing machine? Madali lang na ha. Kay kakason kong nalipon nga papel. Agod makita nato ng unod. Ay, ambot. Naghawat-hawat ng ginawa ko. Basi kung refrigerator ina. Nan, ara. Nakuha ko ng papel nga nagalipon ay. Ido! Ay, tabang! Nay! Hipos na na, nay! Ay, naging kulbaan man ang ido sa imo, mo. Ay, abaw, Diyos ko. Amo pa lang ako makakita sa amo sila kadako nga ido. Ay, abaw, kadako sang baba niya, ho? Kagang iya kulor, puti, kag may samay nga pula. Ay, abaw, Diyos ko, Kari. Sino man ang naghatag sina sa imo, man? Si Pulis Kiri, nay. Si Pulis Kiri? Nga ang agirigaluhan kaniya sang amo sina. Doon sa hindi man gani ako makapati, nay mo. Ang laom ko gani kung anong ginasiling niya nga regalo. Amo gali ini. Imported ini nga ido, nay. Kag uho, kalaw ay pasang itsura. Kagang iya nga dulunggan, ho? Do sa badyang. Ginsulod gali ang ido sa cage. Kag dason, ginputos niya sang karton. Kag ang karton ginbutangan niya sang papel nga para sa pangregalo. Kag ginpadala dire. Mahal ini nga ido, nay. Imported gani ini. Sa diin na nga nasyon naghalin ha? O kung tuod ina nga imported? Pamangkuton ko lang si Kerry, nay Makita ay man kami gihapon. Ay, anay ka balakari. Di naton ibutang gali ina. Basi kung kawaton ina sang mga kawatan kung makahibalo sila nga imported galing ido nga ina. Dire magihapon naton ibutang sa cage, nay. Dire naton siya bukuton sa ginsudlan sa iya. Baw makibot gini karon si tatay mo kag si manong mo mo. Kanami nga daan sang imo ido. Oy, Dugi, kauna Pinirito ining sudan mo, kag bugas nga puti. Ay, nano ining ido ho? Do siya nagsapak sa pagkaon ni ginahatag ko. Oho,
nagatulok lang siya sa akon nga do siya nagalibog ang iya ulo. Nay? Ote, nagkaon na siya? Wala gid gani. Ginaulo-uluhan ko na gani siya ho. Apang daw sa wala lang siya makabati. Hindi na siya makauyo nang. Samson? Oo. Hindi na siya kauyon. Hindi na siya kauyon sa pinirito nga inaya. Basi kung steak ang gusto niya kanunay? Uy, matuod Samson? Oo. Man siling nilang imported ko nung ido. Lain na yung ginakaon nila ya sa iba niya pungsod mo. Sandwich na ginakaon niya. Dason cheese. Kag dason gainom pa na sila gatas. Ay, sosyal gali nga ido ini. Di nagalin gani sa gwa sang pungsod. Kag amo nang ila dito ya ginakaon ng... Nay, tilawan ta abi? Baklan ta siya sang pan-Amerikano? Samson, bakal to. Dason, bakal ka man sang cheese, ha? Wala kwarta nang. Gaman tiner lang gani ko sang saging. Siya cheese ged. Tagaan ta ka sang kwarta, Ido gali nga imported ang ginregalo ni Kiripulis kay Manang. Apang nagalibog ang amon ulo kung anong amon ipakaon sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Ay ho, nagkaon matuod siya sang sandwich kare. Kagutom gid siya, Nay. Ano naman ang pamahawon niya sinabwas? Oo Manang. Ano ayan ang kauno niya bas naman? Ati, kalukaluhan ko siya siguro sang bahaw Butangan ko lang sang hipon nga binulad. Ay kinami man sina. Kasing ganan-ganay nga hindi siya magkaon daw. Ay tikon mag-amo sina mapatay siya sa gutom Nay, dalawi abi matuod nga pakanon siya sang kalukalo. Kagdason, samuan sang gatas. Dogi! Dogi! Turi! Baw! Ari Dogi Namit ning kalukalo nga ginhanda ko sa imo. Kag may sakot ni nga hipon. Dogi! Buot-buot na si Dogi namon ya. Lumen! Nagano ka? Oy, Tibor! Nagapakaon ko sang ido Kanon ni nga bahaw naton, ginkalukalo ko. Wala ganit na siya maanad sa pagkaon nga ina. Hindi na siguro magkaon. Ay ti maano na lang gali si Dogi. Abi Lumen, hindi sa pagtawga nga Dogi. Kadako na sina. Daw karbaw na kadako sa iya. Abi hambala si Kari. Nga ibalik na ina sa tag-iya. Maputo kita sina sa iya ya. Dahil lang bala. Sige na bala, Dogi. Hindi na bala magpaugtas. Silingan ka nga hindi sa pagtawga nga Dogi. Kaya hindi na sa angayan. Ute, ano man galing dapat nga itawag sa iya? Tawga sa kay Blog. Uy, Blog? Gagiribo mo siya nga blog. Kakagwapo sini nga pagkaido. Hindi na iya sa iya bagay ang blog. Amo nang bagay sa iya. Gagahoy, silingagan si Karin na nga ibalik ina sa kay pulis kiri hayambot sa inyo Dra, nagani ka mo. Ito na siya. Pero dukanugon man kung ibalik ang ido nga ini. Pero daw husto man si Tibor bagay man sa iya ang ngalan nga blog. Da sa imported man nga ngalan ina Arnold, may isugid ko si mo. Ano na, Sam?
ginatag ni Kiri Pulis sa kay Manang Kari ang ido ng imported. Ba? Ano? Oo. Sus kadako ang pagkaido mo. Uy. Kagang lain pagigay, hindi siya magkaon. Oo. Gani nagsiling si tatay nga ibalik na lang kuno ni Manang kay Kiri Pulis. Ang gusto nga kaunon sa ido yan ng sandwich nga may palaman nga cheese kag steak. Wow. Di, amo na nga ubos perming kwarta ni Manang eh. Kaya man ginabakal niya sa pagkaon sa ido. Di, amo na nagareklamo si tatay nga wala kami permis sudan. Ang sudan namo nahaw na lang marot kag laswa. Ay, amo gali. Di narong itsura sa ido aw. Sus, dako. Dako mo. Kagang nga kolor, itom nga may samay nga pula. Son, kadako siyang babaya. Kung magtagol, sus, porti kadako mo, porti katunog. Ang babaya do makaigo ang isa kalatas ang tubig mo. Ay, amo gali? Oo, kagang nga dulunggan, kalapad daw sa badyang. Di, Sam, pwede mo makudakan ang ido ngayon na? Galing, wala ko kamera. Wala mo ka sa cellphone ko nga may kamera. Ay, nga interesado ka man sa ido ngayon na aw. Kabalo ka maluyagon man ko sa mga ido mo. Ay, gali? Hala, basi ko nagandom ka nga kawaton na to. Hindi Hindi ko magpangawat sa ido, Samson. Adik lang ko iya. Adik lang ko sa ilim nun. Pero hindi ko makawat. Ari na cellphone ko. Kuhaan mo kisang kamera ha. Kudakan mong ido nga to ha. Ate, sige. Pero, Sam, hindi ka naman panugid kay nanay mo ha. Kay maakig naman na sa sakon, ha? Oo secret lang nato na. Kiri, hindi lang maglain ang buot mo, ha? Pero, ibalik ko na lang sa imong ido nga ginhatag mo sa akon, ah. Ha? Nga man. May maakig bala? Wala, ah. Ugaling, tama ka pida sang imo nga ido. Hindi siya magkaon sang amon nga pagkaon. Di, basi bala kon mapatay siya sa gutom, haw. Kuhan, hindi ako makasarang mabakal sang ginakaon niya nga imported. Sorry ha. Kaya nalipat ako. Lain mato nang ginakaon sa mga imported ni Ido eh. Dilatas ka dog food. Oo man. Amo galing nga ibalik ko na lang siya sa imo. Bayluhin na lang siya sang pispis nga maya ah. Ha? Nga amaya? Maayo niyang pispis nga maya. Kay nagakukot lang sang humay. May salamat tuod ako. Dapat ginpadalaan ko ikaw sang gatas nga mauyunan niya nga kaunon. Pabay lang. Kay buwas, padalaan ko ikaw sina. Ako ang mahibalo sa pagkaon sang Ido. Hindi ka lang palibog dira. Pero makahuluya sa imo. Katungdanan ko nga buhaton ni na. Gani, hindi ka na magpalibog. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines.
Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan. Nabalitaan sang akon utod nga nagapamigado ako. Ganigin kantuan niya ako. Kaginagda nga magpauli sa amon, tungod suno sa iya,
patay na ang akon amay. Sa pagpadayon ko, Ay, salamat. Naghalin na siya. Ato, nagsakay na sa autong manghod ni Mrs. Marta nga si Cesar. Kag naulihing iya anak nga bastos. Sino ganing ngalan mo? Anbet? Mabalik ako diri ha. Wala ta ako ha. Ano? Katahom sa imo eh. Kag mabalik ako diri para sa imo. Kingkusi mong ako na wong? Buhi ako! Agay! Agay! Animal ka? Ginsipa mo ako? Ginsipa mo akon? Agay! Victor, dali na. Managat na kita. Oo pa! Ara na! Uy, ikaw ha? Hinulsulan mong ginbuhat mong inisakon. Hinulsulan mo! Bastos! Bastos nga saris ang lalaki! Anbet, mabulagay na kita. Nga nagahibi ka, Mrs. Marta. Dapat malipay ka. Bangod nga hindi ka na mag-anto sa kaimulon. Manggaranon gali ka mo? Oo. Apang ginsugat ako sang akon utod. Kag kinahanglan, maupod ako sa iya. Husto, ina. Para nga hindi ka na magpalibog, kundi makuha sang galastuhon kung maubos na baligya ang mga gamit mo. Nahibalaan ko, ina. Apang kinahanglan ko ang isa kakabulig. Kag ginakasubo ko. Amo nga mabulagay kita. Mabulagay kita gaduha, Anbet. Kag nakahibalo ka naman, nga malipayo na kita nga duha diri. Oo, Mrs. Marta. Kag hindi ko ikaw malimtan, kaayo gid sa imo. Hindi ko man ikaw malimtan. Kung pwede lang kung tani, mapabilin ako diri. Tub-tubsan o. Hindi mahimo, Mrs. Marta. Isa pa, nagaplano ako nga maghalin diri sa Santo Bernardo. Ha? Mahalin ka? Nga aman. Tungod, gusto ko nga makapalayo kay Serge. Isino nga, Serge? Ang amo ni nanay, ang tag-iya sang beer house. Luyag abi niya nga dito na ako maobra sa beer house eh. Bilang isa sa mga babae dito, nga ginabaligya niya sa mga lalaki. Oh, Diyos ko. Hindi mahimo, ina. Amo inang mahalin ako diri, Mrs. Marta. Apang kinahanglan, papaalam anay ako kay nanay. Kag sa diin ka makadto? Kuhan, mabalik ako sa banwa nga ginhalina namon. Nagpangako sa akon ang mga madre dito, nga buligan nila ako, nga makakita sang maobrahan. Nakasiguro ka nga maayo ang maabtan mo dito, Anbet? Oo, Mrs. Marta. Nakasiguro ako sina. Kinahanglan nga makahalin ako diri sa labing madali nga panahon. Buwas, base sugato na ako diri ni Cesar. Kung amo sina, buligan ko ikaw sa pagpamutos ang imo mga bayo, Mrs. Marta. Oo, Anbet. Apang ipangako sa akon. Magkadto kagit sa akon kung nagakinahanglan ka sang bulig ko. Ha? Oo, Mrs. Marta. Kag sunatan mo ako, Permi, ha?
Luyag ko mahibalaan kung diin ka. Kag kung ano ang kahimtangan mo. Oo, Mrs. Marta. Ipangako sa akon nga buhaton mo gid ina. Hindi ka magkanipat nga handa ako magbulig sa imo sa tanan nga tion. Buhaton ko ang tanan agud nga magkaupod kita niwat. Mrs. Marta, salamat gid. Kung tani, ikaw na lang ang ako nangin iloy. Anbet, hindi ako maluyag nga mag-abot pa ang aga. Tungod mabulagay na kita. Mabulagay na kita. Mrs. Marta, ara ng salakyan nga masugat sa imo. Driver lang ang nag-abot. Maayo ko na mo. Tandaan mo gid ang tanan nga ginabilin ko sa imo, Anbet, ha? Tandaan ko ina, Mrs. Marta. Hindi pagdulaa ang address nga ginhatag ko sa imo. Sulatan mo gid ako. Aba, oo. Oo, Mrs. Marta. Nabayaran ko na ang arkilas ang balay nga ini. Kani makatiner ka pa diri, hastang tapos sa bulan. Oo. Kag nagaplano ako nga, diri lang anay matulog. Kag buwas na ako mahalin diri sa Santo Bernardo. Anbet! Oh. Mrs. Marta, sige na. Lakat na. Nagawulat ng driver, oh. Oo. Paalam sa imo. Paalam sa imo, Mrs. Marta. Sige. Dira ka na. Ato na siya. Nagabalikin pa siya gihapon sa akon. Mababay ako sa iya. Apang punggan ko lang pagkipi. Agad ka hindi siya masubuan sa maayo. Bye-bye! Bye-bye, Mrs. Marta! Ato na. Malayo ng salakyan. Malayo na kayo. Isahano na lang ako diri. Isahano na lang ako. Mabugat sa akon na natyagon, nga ginbilin si Anbet, tungod hindi ko man siya madala sa akon pagkakantuan, sa pagpadayon ko. Arina, nahimos ko ng akon payo. Hakwatan ko na lang ini. Apang mapaalam anay ako kay nanay dito sa beer house. Kinahanglan niya makahibalo siya. Nga mabalik ako dito sa amon ginhalinan nga banwa. Kinahanglan makahalin ako diri sa labing madali nga panahon. Ay, nahadlok ako sa kay Victor nga ato eh. Nagsiling siya nga babalik siya. Kag si Mrs. Marta, nagsiling man siya nga maapas ako sa iya. Apang hindi ko man ina mahimo. Hinablos pagali niyang Victor nga ato. Ay, kag may isa pa karason. Kung nga gusto ko nga makahalin diri sa Santo Bernardo. Nasakitan ako. Tagsa nga makita ko si Joshua kag si Lalin nga magkaupod. Nasakitan kita ko.
Apang, wala sang rason na nga magbatsyag ako sa amo sini. Wala man kami sang relasyon ni Joshua eh. Wala gani madayon ng amon date nga duha. Kay gin-India niya ako. Nagpakikita gali siya kay Lalin. Kagamoy ng rason na mahalin ako diri. Kagluyag ko man nga makapalayo kay Serge. Luyag ko nga malimtan si Joshua. Luyag ko nga malimtan ang tanan nga kalisod nga naagom ko diri sa Santo Bernardo. Apang paturon ko nga wala si Serge kung magpaalam ako kay nanay sa beer house. Oy, Joshua. Nakahibalo ka na bala sang balita nga nagalagaw diri sa Santo Bernardo? Ano nga balita, Nay? Si Mrs. Marta gali, ang ama bala ni Anbet. Paryente sang isa ka manggaranon nga panimalay. Kaginsugat siya, agod nga pabalikon sa ila lugar. Ha? Si Mrs. Marta? Oo, manghod niya si Cesar. Kag manggaranon gali kayo. Kag paano si Anbet, Nay? Si Anbet? Kundi, wala na siya ama eh. Wala niya pagdala si Anbet? Kaga nga dalon niyang isa ka ignorante. Maid ato siya. Kag maano to siya? Mapahuya-huya? Apang di na si Anbet subong. Nga bala nga kabalakan mo ya si Anbet man? Natural! Magkaupod man sila sang iya iloy nga kaplog eh. Siguro, ato to sila sa beer house. Hindi na pagbuhaton ni Anbet, Nay. Lain siya sa iya iloy. Kung ano ang iloy, amo man inang anak Joshua. Nga abala nga si Anbet ang imo nga ginahambal permi. Ha Joshua? Samtang sila len, amo iyang kaupod mo. O ano, wala pa sa natabo sa inyo nga duha? Si Nanay Blam. Driver lang ko yan, Nay. Nauya lang ko yan magbalibad kay si Ramon. Iti kabahin pa na sa akong trabaho sa planta mo. Amo gani. Magpaayon ka lang, anay. Pasip-sip balaw. Para nga magsaka ang imong ranggo. Apang kung kamo na nilalin ang mag-asawahay, daw sa nakataklap ka lang imo sa alas, Joshua. Patiha ko bala. Mag-aayuhan man kita tanan. May tao ko nga makikita sa ako. Kung hindi ako magsala, nagapangita inis ang babae mo. Amo inis siya siguro mo. Kung sa panulog ko dumadamo inis ang kwarta. Ikaw si Serge? Ako matuod. Ano ba mabulig ko sa imo? Ako gali si Victor Guillermo. Guillermo? Anong nabot mo sa kay Cesar Guillermo, ang negosyante? Amay ko siya. Anak kagali niya? Oo. Nga, nagadua-dua ka? Tiyo, wala man, wala. Nakita ko nga may kaanggid ka mo matuod eh. Ano ba maalagad ko sa imo, Victor Guillermo? Nagkapangita ako sa isa ka babae nga maupod ko sa gabi ngayon ni. Oo. Magpili ka lang. Ha? Magpili ka lang sa ila. Ano? Sino ba napilian mo sa ila, Victor?
Wala ko sang napilian. Panulo ko sa ila, pulo sila mga lata na nga utan. Sa iba na lang ko mangita. Hulat anay. May ihatag ako sa imo. Kag napatod ko nga maluyagan mo gitidi. Bata pa. Kag matahom kaayo. Sa din siya? Kuhaon ko pa. Kaya baro ka, wala sa diri nag-star sa beer house eh. Nagatrabaho siya bilang isa ka maid sa isa ka babae nga tigulang na. Apang ang amo nga babae, ginsugat na sang utod niya tungod manggaranon gali ini. Sinong tigulang nga ina? Ginatawag siya kay Mrs. Marta. Matahom siya kaayo, kaghubin pa. Apang ihatag ko siya sa imo. Bago na kabalita ako nga wala siya gindala sang ama niya eh. Isahano na lang siya dito sa inabalay. Gani kuhaon ko siya para sa imo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang oras ay netid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. 1, 2, panalo! Napakadali lang ang pagsali. Maglagay lang ng proof of purchase sa loob ng white envelope. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, contact number, week number, pangalan ng proof of purchase at pirmahan. Isulat din ang promo title at ang pangalan ng Bombo Radio o Star FM station na kung saan nyo ihuhulog ang inyong mga entries. Pwede rin ihulog ang inyong mga entries sa mga designated drop boxes. Pag na-announce ang inyong pangalan, takbo ka agad sa aming himpilan dahil bibigyan lamang kayo ng 6 na oras para mag-claim ang inyong cash prizes at gift packs. 6 na oras lang ha? Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa January 21, 2023 para sa chance na manalo ng tumataginting na 1 million pesos in cash. Kaya sali na sa 1, 2, panalo ng Bombo Radio at Star FM. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1808, Series of 2022. Kamot gaantos, nabagdig nga sebo sa kaldero, nabilin nga habon ara sa sudan mo. Dishwashing face mo pas ako. Joy with power bula, pow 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 power bula. Yes na hukas ang sebo, mag-one wash ka ka. Ooh la la. Joy with power bula, pow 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 power bula. Yes na. Joy with Power Bula. Tanggal sebo at tirang sabon with one wash. Based on technical test. Joy Dishwashing Liquid. Now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo na walang tira-tirang sabon. Ngayong panahon ng pandemya, hindi lang coronavirus ang dapat nating bantayan at iwasan. Kahit nasa bahay lang, nagtatrabaho at nag-aasikaso ng mga modules ng mga bata, uso rin ang sakit sa likod, balikat at ulo. Dagdag ito sa ating mga iniisip at inaalala. Huwag itong tiisin. Gumamit ng Efficacent Oil Extra Strength. Sa tulong ng Efficacent Oil Extra Strength, ang malusog na pangangatawan ay di lamang sa pag-iwas sa virus, kundi pati na rin ang pagkakaroon ng ginhawa laban sa iba't ibang klase ng sakit sa katawan at matiwasay na pag-iisip. Efficacent Oil. Kakibat mo sa araw-araw. Methyl salicylate plus Camphor plus menthol is the generic name of Efficacent Oil Extra Strength. If symptoms persist, consult your doctor.
TTX 500. Q7 lot. Ano ginabatsyag mo sa High blood gid ko. Ano sa una ang imong blood pressure? 180 over 100. Sa isa kadlaw kapila ka mag-inom? 3 times sa adigid na ako ang DTX 500. O pagkatapos nga nagnubo akong blood pressure, pinakanami gid ang DTX 500. TTX 500. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at Dugang nga impormasyon angot sa balota. Santo pa